Oras sa Bomboracho, Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nobyembre 30, 2022, Miyerkules kita karon sining adlaw, 25 dias na lang kagapaskwa na. Ini ang Bombo Anay sa udto kag gini, si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Istorya naton top stories of the day sa balita lokal. Mayor Jerry Treñas pabor kag suportado sa pag-regulate sa pagpamulit sa Iloilo River. Sa pihak kabayin, suspect nga nalagyo matapos sa nagpangbuno patay sa isa ka tanod kag malabal driver sa puong Lambunaw na dakpa na sang kapulisan. Vaccination card kag health declaration form hindi na required sa pagpanulong sa probinsya sang Guimaras. Provincial Tourism Officer Bombet Tamarin, Lechon Festival ang sa Banwa sa Malasan ang ginkilala. Provincial Tourism Office nagpanawagan sa mga banwa nga maghiwat sa Fork Up or Pork Festival. I-antisipar ang kadamon sang tao kung hindi maliwat na natabo sa Santa Barbara. Kag pilayhan ang bonus iya sang mga taga-kapitulyo sa mga empleyado dira. Dugang pa nga mga talupang doon karon yung mga balita sa aton sining pagpangalagan. Kaso nga murder ipasaka bato kay Ronald Palomar kag frustrated murder naman kay Sub Sergeant Palomar. Ini may kantanan sa insidente nga nagaluntad sa gintalikdan sining may nadlaw sa kadungan o kasagsagan sa kapiestahan sa barangay Aglalana sa syudad sang Pasay. Samtang alagyan sang pamilya Palomaria, ginpalikaw agud hindi na mag-init pa ang sitwasyon. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita pumuloy yung apektado sa Halaor Project nagakahangawa sa abab-absang Suba. Mag-abyan nga nagangkasanay sa single nga motorsiklo patay matapos madisgrasya sa distrito sang Haro. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalangan diri man sa Bombohanay sa udto. Samtang latest nga mga balita sa bahin karon sa nagapadayon nga World Cup 2022 dito iya sa Qatar. Kasunod man sa kadalagan sa Argentina nga kung sa din nasiplatan sa bugos nga kalibutan ining ginapahayag aktwasyon ni Lionel Messi nga daw kasubong iya nga sipa, sinikaran or ang iban sini ginapahayag nga daw kasubong nga ginlimpyo, gintrapo ni Lionel Messi ang uniform or jersey sa Mexico. Ang bugos karon iya nga pungsod sa Mexico nagainit ang ulo sa sining makabigman nga greatest player of all time nga si Lionel Messi. Pero ang mas naakig diri kag una nga nagpabutyag amo iya ang boksidor, future Hall of Famer nga boxing superstar, Mexican boxing superstar nga si Canelo Saul Alvarez. Or Saul Canelo Alvarez. Now, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo ang pahayag sa boksidor siling niya pangamuyo na kadaan sa Ginoo si Messi nga hindi kami magsugat anay nga duwa. Ang dugang sini karon nga istorya sa likod sa sining kainit sa ulo sang Meksikano nga boksidor sa superstar sang Argentina. Bantayan man diri sa aton nga pagpangalagan. Kon madumduman sa first round,
ginalutos ang Saudi Arabia ang tawag siya ni ang Argentina. Makabigman nga greatest upset to, pero nakabawi iya ang Argentina sa Mexico. Ginlutos nila ning Mexico. Tinag-celebrar man sila sa minatuod sa ila siniya nga locker room. Nga kung sa diente do, kung sa ano pa, bahaw lang sa selebrasyon sa Saudi Arabia team. Nga kung sa diente, pinanghatagan sila ganito iya ka Chrysler lang. Chrysler, ang Rolls Royce rather, nga Phantom. Sa lakyan, tag-isa kada player. Di sa kanalagaan sa Argentina batok sa Mexico, nagselebrar man sila sa sulod sa ila sini nga locker room. Kag nasiplatan ang aktuasyon ni Lionel Messi. Kadong kasubong iyang idog sa iya sini nga tiil. No, ang iban sinadri nagapayag ginidog lang sa tiil kay nagauba siya sa iya sini iyang boots or iya sini nga klets. Sa aton sini nga mga kabumbo, football shoes, pero iba naman ang hambal, gin lapak-lapak gito ya kagin trapo sa salog. Pinagtaas man yun ang kilay sa mga Meksikano, partikular na ining si Canelo Saul Alvarez. Muni madalag ko ang mabalita issues kay impormasyon karon nga maging sentro sa aton sini nga pagpangalaga sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, padayon lang kamo sa pag hulog sa inyo sini nga mga entries para sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Balde pa premyo na, may cash siyahan pa 6 million pesos nationwide ang kabugusan sini nga premyo nga natalana sini nga iga panagtag sa aton sini nga mga winners kag 1 million pesos naman ang natalana nga premyo sa aton siniya mapalaron nga kagasubong man panibago nga miyembro mangin panibago nga miyembro sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ati karon sa aton siniya mga kabombo, padayon lang kamo dira, waswas kamo week number 2 na kita. Sa buwas nga adlaw, Huwebes, magalibot ang patrol sa pag-kolekta sa mga entries naton or mga entries ninyo sa mga kabanuhanan, sa mga drop-box center sa mga kabanuhanan. Gani hingagaw kamo, waswas kamo sa paghimo dira subong. No? Pagkahapon, ihulog nyo to iya sa mga drop-box centers naton sa mga kabanuhanan sa palibot sa siyang probinsya sa Iloilo para pagkabuwas aga. Kolektahon niya sa aton sini nga bombo patrol. No, kag sa aton sini mga kabombo, ikaw na bala ang masunod sini nga magabaton sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. Bantayan ina. Mga balita kag impormasyon naton sini nga panumbalikan sa baday nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masamin na lang. Magandang tanghali Pilipinas! Ano bang oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Nobyembre 30 taong 2022, Bonifacio Day at 25 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang inflation posibleng maglaro daw sa 7.4 hanggang 8.2% ngayong buwan ng Nobyembre ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pag-usbong ng mas maraming kadiwa market, hindi imposible ayon yan sa Department of Trade and Industry. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kinilala rin ang iba pang sektor bilang mga bagong bayani ngayong Bonifacio Day. At Speaker Romualdez nakisa sa paggunita ng birth anniversary ni Andres Bonifacio at ang Expanded Solo Parents Welfare Act sinimulan ng talakayin sa Kamara.
Ang Commission on Elections naman itinakda ang voter registration mula Disyembre 12 hanggang Enero 31 sa susunod na taon. Kaugnay pa rin yan sa barangay at sangguniang kabataan elections. Shipment sa mga poultry products mula sa Japan, Hungary at California ipinagbawal ng Department of Agriculture. Sa Western Visayas State University naman sa Iloilo City, itong top performing schools sa nursing licensure examination matapos nag 100% po sa pagsusulit itong kanilang graduates at 17 sa mga ito ang napasama sa top 10. Sa international news naman, ang China inilunsad ang crewed mission sa Tiangong Space Station. Sa tipong sports, balitang Golden State Warriors pinahiya ng Dallas Mavericks matapos talunin si score na 116-113 ang New York Knicks. Nakapagtala naman ng 11 win streak laban pa rin sa Detroit Pistons. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posible raw na maglaro itong inflation ngayong buwan ng Nobyembre sa pagitan ng 7.4 hanggang 8.2% range. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas think tank, posible raw na lumagpas pa sa 7.7% itong inflation sa mga nakaraang buwan. Noong nakaraang buwan nga, ang Consumer Price Index naman ay asahang mananatili dito pa rin sa 2 hanggang 4% target range. Ang upward price pressures ay mula sa mas mataas na electricity rates, mas mataas na agricultural commodities dahil pa rin dito sa tropical storm Paeng na nanalasa sa bansa, maging itong mas mataas na presyo ng liquefied petroleum gas o itong LPG. Samantala itong reduction sa petroleum at pork prices, maging itong mas malakas na halaga ng piso laban sa US dollar ay posibleng mag-offset din sa price pressure para ngayong buwan. Ngayong buwan ng Nobyembre, nakapagpatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng 75 basis points interest rate. Itong hike para mapantayan ang US Federal Reserve. Mapababa rin itong inflation at may stabilize ang peso. Nagdala na ito ng benchmark borrowing rate na 5%. Samantala, malaki umano ang tsansa na lalago pa ang kadiwa market sa bansa. Ayon kay Department of Trade and Industry o DTI Assistant Secretary Dominic Tolentino, kasunod na rin ito ng personal na pagkakasaksi nito sa naturang programa. Ginawa ang pahayag matapos ang matagumpay na inilunsad na kadiwa ng Pasko kahapon sa iba't ibang panig ng bansa kung saan may nabiling murang sibuyas, bigas, asukal at marami pang iba. Ayon kay ASEC Tolentino, hindi imposible na sisibol ang mas marami pang kadiwa market dahil sa programa ng Office of the President. Panalo ang customer sa murang bilihin habang panalo din ang mga magsasaka at mga manufacturer na nabigyan ng pagkakataon na maibenta ang kanilang produkto sa makatuwirang presyo. Anya, ang kailangan na lang sa ngayon ay mga mas masusi pang pag-aaral at pagbibigay ng suporta sa programa ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Pangulong Marcos naman ay kinilala rin daw itong ibang sektor bilang mga bagong bayani kasabay ng Bonifacio Day ngayong araw. At nasa linya si Bombo Dennis Jaimito. Hindi na lamang overseas Filipino workers ang itinuturing ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang mga bagong bayani, kundi dapat din umano na laging mabigyan ng pagkilala. At yung utang na loob natin ay pakatandaan dito sa hanay ng mga manggagamot, mga nasa medical profession, lalo na nitong nakalipas na panahon ng pandemya. Mahal na mahal umano ng Pangulo ang mga overseas Filipino workers, pero mahalaga din ang papel ng iba pang sektor ng ating lipunan. At maging yung mga nagtatrabaho ng mabibigat na klase ng tungkulin sa iba't ibang dako ng ating bansa na kahit mababa ang kita ay tuloy-tuloy sa kanilang pagtatrabaho, dapat din itong bigyan ng pagkilala. Ganito umano ang saloobin na nakapaloob sa mga sinimulan na sakripisyo ng bayanay na si Gat Andres Bonifacio na ngayon ay pinagdiriwang ang ika-159 na taong kaarawan. Kung babalikan ang kasaysayan
kasaysayan ni Bonifacio ay naging masalimot ang naging takbo ng kanyang buhay at napaslang pa sa naturang pagsusulong ng ilang adhikain para sa lipunan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang katapatan at pagmamahal sa bayan ay kapares ng ating mga bayaning tulad ni Gat Andres. Magagawa po natin ito sapagkat katuwang natin ang ating mga makabagong bayani, ating mga doktor, mga nurse, mga sundalo, mga pulis, OFW, at ang bawat Juan at Juana na buong pusong naglilingkod para sa kapwa. Pinapakita nila na ang bawat isa sa atin ay may angking kakayahan na makagawa ng kabutihan sa ating lipunan at pamayanan. Ito ay isa sa mahalagang pamanang iniwan ni Gat Andres sa atin na ang bawat isa ay maaring maging bayani sa ating sariling pamamaraan. Bahagi yan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng ika-159 na taong kaarawan ni Gat Andres Bonifacio. Personal nga dumalo ang Pangulo sa aktibidad ng pagkilala dito kay Bonifacio sa bahagi ng Caloocan City at kasabay nito may iba't ibang mga aktibidad din na pinangunahan ng iba pang opisyal ng pamahalaan sa araw na ito na ginugunita ang naturang kaarawan ng yumaong bayani. Bombo Gerald? Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan po mamaya itong kahalagahan daw ng dialogo at diplomasya muling ipinunto ng mga key national security at foreign relations experts. Habang itong shipment naman sa mga poultry products mula sa Japan, Hungary at California, ipinagbabawal na raw ng Department of Agriculture. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bunwich 140. Just dunking yan, had a rice choco 120. Shokin premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinunto ngayon ng mga key national security at foreign relations expert itong kahalagahan ng dialogo at diplomasya sa pagresolba sa contentious issues sa West Philippine Sea at para mapigilan na rin ang anumang digmaan. Binigyang diin ni National Security Advisor at Professor Clarita Carlos ang naging sentimento ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng kahalagahan ng dialogue at diplomacy para maiwasan ang anumang tunggalian. Sinabi po ito ni Carlos kay Attorney Karen Jimenez sa isang panayam ditong The Way Forward. Nanindigan din si dating Ambassador at Undersecretary of Foreign Affairs Ambassador Rosario Manalo na mas mainam daw na paraan na pa rin itong diplomatic solutions para maiwasang uminit pa itong kasalukuyang state of affairs. Sinabi rin ni dating PNP General at ngayon ay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na apektado rin itong northern cities sa naturang issue dito sa West Philippine Sea sa pamamagitan daw ng pagtaas ng presyo ng isda. Nakatanggap din umano ang alkalde ng mga balitang ang mga mangingisda ng Pilipinas ay hindi na pinapayagang makapangisda sa area kaya naman may kakulungan ng supply at pagpipiliang isda sa mga merkado publiko sa Baguio City. Para naman kay dating Defense Secretary Gilbert Teodoro, ipinunto nitong kailangan daw ng maraming skilled diplomacy para maresolba ang naturang issue. Pero isa raw ang hindi maitatanggi dito ang pangkabuhayan ng mga mangingisda sa bansa na apektado. Nanindigan si Teodoro na mahalaga ang multilateralism dahil napipigilan nito ang isang malakas na bansa sa pambubuli sa mga mas maliliit na bansa. Si Speaker Romualdez din nakiisa dito sa paggunita ng birth anniversary ni Andres Bonifacio at itong Expanded Solo Parents Welfare Act. Sinimula na pong talakayin ng Kamara. Nandoon si Bombo Annalise Soberano.
Kaisa si House Speaker Martin Romualdez sa paggunita sa ika-159 na taon na kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Kabilang si Romualdez sa mga opisyal na dumalo sa komemorasyon ng Bonifacio Day na pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos at ginanap ito sa mismong bantayog ni Bonifacio sa Caloocan City. Sa mensahe ni Speaker para sa Bonifacio Day, binigyang diin ito ang kahalagahan ng pag-alala sa kabayanihan at sakripisyo ni Andres Bonifacio para makamit ng Pilipinas ang kalayaang tinatamasa natin ngayon. Anya, ang katapangan ni Bonifacio ang nagtulak para sa pambansang pagkilos at revolusyon upang makawala mula sa pananakop ng mga dayuhan. Giit pa ni Speaker, nakatatak din sa ating lahat ang pagiging Andres Bonifacio dahil nananalaytay sa dugo ng bawat Pilipino ang pagiging makabayan. Ito ang dahilan kaya sama-sama tayong bumabangon at hinaharap ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay katulad ng pandemya na naghatid sa atin ng napakaraming hamon. Samantala, tinalakay na ng House Committee on Revision of Laws ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ayon sa Department of Social Welfare and Development Office, kabilang sa pinag-uusapan ang mga lolo at lola na nag-aalaga din ng mga apo na inabandona ng mga magulang na isinama na rin sa batas. Pinasisiguro ng mga mambabatas na naipapatupad ang nasabing batas ang Republic Act 11861. Kabilang sa mga benepisyo ng mga solo parent ay ang 1,000 pesos subsidy mula sa local government unit, automatic member ng PhilHealth, 20% discount sa hospital billing, 10% discount sa tuition fee, 15% discount sa mga school supplies, exempted din sila sa VAT para sa pagkain ng bata, gamit tulad ng diaper at iba pa, at magiging prioridad din sila sa pagtanggap sa mga trabaho. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee Chair on Revision of Laws, Manila Representative Edward Vera Perez Maceda. Pension-tested benefit will only accrue to solo parents of certain income levels, as well as the 10% discount on the baby's milk and other products. So it may be still quite early to ask since kapapasala ng IRR, pero the committee would really appreciate na you keep us abreast so we can do our part when the joint congressional oversight will be constituted. Ang pahayag ni Manila Representative Edward Vera Perez Maceda. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa karagdagan pang balita, todo ngayon ang pasasalamat ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Susan Tus Ople sa Commission on Appointments sa mabilis na pag-aproba sa plenaryo ng kanyang ad interim appointment. Kahapon nang naging unanimous na inaprubahan ng bicameral body ang ad interim appointment ni Ople. Nagpahayag din ng kanyang kumpiyansa ang mga senador sa kakayahan at karanasan ng kalihim. Sa opening statement ni Ople, sinabi nito na ang kanyang kumpirmasyon ay nangangahulugan ng katatagan para sa Department of Migrant Workers. Kasabay nito, ang pagtiyak ng kalihim na gagabayan at poprotektahan ang mga overseas Filipino workers saan mang bansa sila naroon. Dagdag pa ni Ople, ang kanyang kumpirmasyon ay nangangahulugan din ng pananindigan sa rights-based approach sa overseas employment, isang policy track na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Matatandaang itinatag ang DMW sa bisa ng Republic Act No. 11641 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong December 2021. Samantala, itinakda na po ng Commission on Elections so COMELEC itong voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Magsisimula ito sa Disyembre 12 ngayong taon at magtatapos ito Enero 31 sa susunod na taon. Ang mga gustong magparehistro raw ay pwedeng pumunta sa Office of the Election Officer o sa satellite registration sites sa kanilang mga area mula Lunes hanggang Sabado po yan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung maalala, ang barangay at sangguniang kabataan elections ay isasagawa sana sa Disyembre 5 ngayong taon pero ipinagpaliban ito sa Oktubre sa susunod na taon. Samantala, ang ilang grupo ng mga manggagawa nagsagawa ng kilos protesta kasabay ng paggunita sa kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw ang ilang grupo ng mga manggagawa sa bahagi nga ng lungsod ng Maynila kasabayan ng paggunita sa ika-159 na kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Bit-bit ng mga banner, tarpaulin at iba pang kagamitan ay patuloy ang panawagan ng mga rallies sa pamahalaan na itaas ang sahod ng mga manggagawa sa 33,000 pesos kada buwan na talagaan nila makakatulong para sa kanilang mga pamilya. Bukod dito ay nanawagan din ng mga ito sa Marcos administration na ibaba pa ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa at din ang hiling na itigil na ang pag-atake sa mga manggagawa. Kaugnayan narito pa ang bahagi ng pahayag ng isa sa mga rallies na nagsalita sa kanilang programa sa natulang kilos protesta. Kaya mahalaga po ang araw na ito para sa atin sapagkat dito natin isinisikad ang isang aktibo, isang malakas na sikad sa pag-uumpisa hindi lamang sa Metro Manila ng ating laban upang igiit ang pagtataas sa sahod ng mga manggagawang Pilipino sa buong bansa. Bombo Gerald, Bombo Alaysa mula Plaza Miranda sa May Quiapo ay nagmarcha patungong Liwasang Bonifacio ang iba't ibang grupong nakibahagi sa nasabing kilusan at saka naman sila naglakad patungo sa Mendiola sa bahagi pa rin yan ng lungsod ng Maynila. Kabilang sa mga grupong nakiisa sa nasabing rally ay ang Kilusang Mayo 1, Bagong Alyansang Makabayan, All Workers Unity at Alliance of Concerned Teachers. Sa datos ng Manila Police District, sinasabing halos nasa 800 mga individual na ang nakilahok sa nasabing kilos protesta at patuloy pa nila itong nadadagdagan. Tiniyak naman ng lokal na pulisya na mahigpit ang kanilang isinasawang pagbabantay dito upang masiguro na hindi magkakaroon ng kaguluhan sa nasabing rally. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pinarangalan po ng Civil Service Commission o CSC ang Department of Education o DepEd bilang isa sa 20 top performing government offices na may pinakamataas na public complaints resolution sa pagdiriwang ng ika-122 anibersaryo nga ng Philippine Civil Service. Ginawa ng Certificate of Recognition ang Department of Education para sa pagkamit ng isa sa pinakamataas na complaints resolution rates sa nakalipas na dekada bilang contact center ng Bayan Partner. Nasungkit ng ahensya ang mataas na resolution rate para sa CCB-related concerns at ngayong taon ay nakamit ng Public Affairs Service, Public Assistance and Action Center ang 87.3% resolution rate. Ipinaliwanag ng Department of Education na sa loob ng isang dekada ay nagsilbing pangunahing feedback facility platform ng CBD itong pamahalaan o ng pamahalaan itong CCB. Nagbibigay daan ito sa pampublikong transaksyon upang maipalabas ang hinaing o suliranin na hinggil pa rin sa kalidad ng mga serbisyo sa gobyerno. Una nang kinilala po ang Department of Education bilang top requested at top performing agency naman sa 2021 FOI Awards dito pa rin sa ating bansa.
Sa karagdagan pang mga balita, sinabi ni Gregorio San Diego, Pangulo ng Philippine Egg Board Association, na ang pagsasama-sama ng mga salik ay humantong sa kamakailang pagtaas ng mga presyo ng itlog, ay bird flu at mababang produksyon at pagtaas ng presyo ng feed. Anya, kakaunti na ang produksyon at medyo mataas ang demand dahil maraming produkto ang ginagamitan ng itlog tulad na lamang ng leche flan at cake, kaya tumaas ang presyo nito. Sinabi ni San Diego na maraming mga ngalakal ng manok ang lumipat sa mga itlog matapos bumaba ang demand dahil sa pandemya ng coronavirus sa ating bansa. Dagdag pa niya, ang mas mataas na importasyon ng mga produktong karne at maging ang mga gulay ay nagpilit din sa mga producer na ang producer ng manok at baboy na lumipat sa produksyon ng itlog dahil anya, hindi tayo maaaring makipagkompetensya sa mga importer. Una rito, ang mas mataas na halaga ng produksyon ay dapat ding sisihin sa mas mataas na presyo ng itlog na kung saan sa kasalukuyan ang isang egg producer ay dapat gumastos ng 4.41 pesos sa feed upang makagawa ng isang itlog nang hindi binibilang ang mga gastos sa paggawa nito. Samantala po itong ilang mga Pinoy, iba't iba yung naging reaksyon sa loobin kaugnay sa inilabas na survey na ang Pilipinas raw ay patungo sa tamang direksyon sa ilalim po ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. By report si Bombo JC Galvez. Samut-sari ang naging pahayag ng ilang mga kababayan natin kaugnayan sa inilabas na survey na ang Pilipinas daw umano ay patungo sa tamang landas sa ilalim ng pamumuno yan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Nanay Lori Mendoza, sa ngayon daw ay hindi pa raw niya nakikita na ang Pilipinas ay nasa tamang landas dahil sa sobrang taas ng bilihin sa merkado. Dagdag pa niya, lalo raw umano naghihirap ang bansa. Samantala sa pahayag naman ni Nanay Barbara, bago pa lang daw na Pangulo si Bongbong Marcos at masyado pa raw maaga. Ang pagtaas daw umano ng bilihin sa pangasiwa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay normal lang daw. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Lori at Nanay Barbara sa panayam ng Bombo Radio. Well, sa ngayon wala kasi ang sobrang taas talaga ng bilihin. Sana magawa ng paraan. Wala pa masyado. Siguro nga, pero sana. Hindi pa nararamdaman eh. Ano tayo eh, lalo naghihirap eh. Eh sana tama sana yung choice natin sa kanya. Bago pa lang naman si Bongbong, hindi naman kagad-agad. Pero talaga kasi yun, global yun eh. Hindi mo nasabi na dito lang. Lahat apektado. Yan ang magkasunurang tinig ni Nanay Lori at Nanay Barbara. Una rito, Bombo Gerald, Bombo Eliza, ikinatuwa ng Malacanang ang resulta ng Octa survey na nagsasaad ng karamihan sa mga Pilipino ay nagsasabi na ang bansa ay patungo sa tamang direksyon. Inihayag ng Malacanang na ang pagtugon sa problemang dulot ng pandemya ay hindi madali, ngunit si Pangulong Bongbong Marcos ay nananatiling nakatuon sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Itong West Visayas State University sa Iloilo City top performing schools sa nursing licensure examination matapos pong nag 100% dito sa pagsusulit at marami-rami po yung napasama dito sa top 10 at may buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nanguna ang West Visayas State University sa La Paz, Iloilo City sa top performing schools sa buong bansa sa November 2022 Nursing Licensure Examination batay sa Professional Regulation Commission.
Pinakamaraming nakapasa sa West Visayas State University na may 100%. Sa panayam ng Bomba Radyo Iloilo kay Dr. Celito Villaros, presidente ng nasabing universidad, sinabi nito na labis ang kanyang pasasalamat matapos na 100% ng kanilang graduates ang nakapasa sa pagsusulit. Anya, taon-taon ay layunin nila na manguna sa pagsusulit sa buong Pilipinas. The results of the nurses licensure examination, which was administered by the PRC, as expected, we're really expecting that we, being a top university in terms of the licensure passing, and indeed we had a 100% passing percentage with 19 top-notchers. Si Dr. Celito Villaros. Sa panayam naman ng Bomba Radyo Iloilo kay Maria Luisa Pilayo ng Tabok Suba, Haro, Iloilo City at isa sa graduate ng nasabing universidad na nakapasok sa top 10, hindi sila halos makapaniwala na makakapasok sa top 10. Sa nasabing bilang, isa ang top 2, isa ang top 3, 4 ang top 4, 3 ang top 6, 2 ang top 7, 5 ang top 8 at 3 naman ang top 10. Napagalaman nasa 24,903 na kumuha ng pagsusulit, 18,529 o 74.40% ang nakapasa. And first of all, I would like to thank God for this wonderful blessing that had given us. The Batchsick Lab is really grateful. You're praying every day and every night for the 100% and to be the top 1 performing school in the country. Ang top 10 sa nursing licensure examination na si Maria Luisa Pilayo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Ang oras sa buong kapuluan, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Dumako naman tayo sa international news. Inilunsad ng China ang Shenzhou 15 spacecraft na nagdadala ng 3 astronauts sa space station nito kung saan kukumpletuhin nila ang kauna-unahang crew handover ng kanilang bansa. Sa nabanggit na China Manned Space Administration o CMSA, ang trio ay lumipad sa isang Long March 2F rocket dakong alas 11 ng gabi mula sa Jiuquan Launch Center sa Hilagang Kanlurang Gobi Desert ng China. Ayon sa ahensya, ang sasakyang pandagat lulan ang veteranong si Fei Junlong at 2 unang beses na astronaut na sina Deng Qingming at Zhang Lu ay matagumpay na nakadaong sa patutunguhang istasyon. Dagdag dito, ang istasyon ng kalawakan ng Tiangong ay isang koronang hiyas sa ambisyosong programa sa kalawakan ng Beijing na nakarating sa mga robotic rovers sa Mars at Buwan. At ginawang pangatlo ang bansa na naglalagay ng mga tao sa orbit. Ang Tiangong na nangangahulugang palasyo ng langit ay gagana ng humigit kumulang 1 dekada at mag-host ng iba't ibang mga eksperimento sa malapit sa zero gravity. Una rito mga kabombo at ka-Star Nation, sa susunod na taon, plano ng Beijing na ilunsad ang Xuntian Space Telescope na may field of view na 350 times kaysa sa Hubble Space Telescope ng National Aeronautics and Space Administration. Bombo Sports News. Ang Golden State Warriors pinahiya ng Dallas Mavericks at alamin natin yung iba pang games dyan sa NBA at pa-report si Bombo Victor Liantino. Muling nagpamalas ng husay sa paglalaro ng basketball ang 28-year-old player na si Julius Randle at nakapagtala muli ng season-high 36 points para pangunahan ang kanyang kupunan na New York Knicks. Naitala ng Knicks ang kanilang ika-11 win streak matapos matalo ang katunggaling Detroit Pistons sa score na 140-110. Parehong tig 16 points naman ang naiambag ng player na sina Quentin Grimes, RJ Barrett at Jalen Brunson upang alalayan ng Knicks sa kanilang pagkapanalo. Sa panig ng Detroit ay umarangkada din sa pagpapakawala ng punto si Isaiah Stewart at umiskor ng kabuang 19 points.
Samantala, umuwing luan ang defending champion ng National Basketball Association na Golden State Warriors nang hindi umubra ang kanilang diskarte laban sa kupunan ng Dallas Mavericks at tuluyang natalo sa score na 116-113. Ang pagkatalo ng Warriors ay dahil na rin sa point guard player ng Dallas na si Luka Doncic na nagpaula ng 41 points, 12 rebounds at 12 assists. Dagdag dito, nabaliwala naman ang ipinasok na puntos ng star player na si Stephen Curry at umabot sana ng 32 points ngunit sawi pa rin ng Warriors na ipanalo ang naturang laban. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba na ang karamihan ng mga bansa sa Europa, ang mga exchange gift ay ginagawa sa bisperas ng Pasko o December 24, alinsunod sa paniwala na ang sanggol na si Jesus ay ipinanganak noong gabi ng 24th. Gayunpaman, ang umaga ng December 25 ay oras para sa pagpapalitan ng mga regalo sa North America. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 25 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sining alas 12, balik na rin sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sinima ka bombo standby sa dugang mga balita kaga impormasyon. Waswas lang ka modera sa paghimo sa inyo sinima entries para sa week number 2 sa aton siningawa 1-2 panalo part 21 na promo sa Bombo Radio kag Star FM balde-bali pa premyo na may kasya siyahan pa kay ipatpat naton sa dili madugay ang mga produkto nga dapat sinininyo tipunon mangin na proof of purchase agud nga makapasakop kamo. Kaysa pangkabugusan sini nga promo 6 million pesos nationwide ang iga panagtag. 6 million pesos nga cash siyahan in total prices nationwide. Ang nagahulat sa mga maswerte sini iya nga mga winners kag sa grand draw 1 million pesos sa grand prize ang nagahulat man sa grand draw winner kag ini siya ang automatic nga mangin katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ano nga mga proof of purchase Bombo Cham or mga produkto ang amon sining tipunon para makapasakop kami? Ladies' Choice Mayonnaise, Mac Reunion na with my one and only love. Ladies' Choice Mayonnaise. Isa ka empty stand-up pouch or label sa mayonnaise or sandwich spread. Nescafe, bango na with Nescafe. Any 2 empty sachets ang mga masunod. Nescafe Creamy White 29 grams or Nescafe Original 26 grams or pwede man Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack ukon Nescafe Original Twin Pack ukon Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Tatlo ka stick sang Nescafe Classic 2 grams. Ining Nescafe Classic bla ining stick na balang masami naton nga ginabakal. Sa aton sining mga kabombo, isa na ina ka proof of purchase. Orokan, sa Orokan maayos ang buhay mo. One product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan nga bombo promo title sarang na nga mangin proof of purchase. Silver Swan sukang puti, sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sang Silver Swan vinegar. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka kupon sa tagsa ka isa ka gatos nga pagbakal sang alahas o kung pagprenda sang alahas o kung pagbakal man sang rilo. Panyawan, basta said marketing, tatak magaling, 1 empty blizzard pad o kung banig sang Panyawan Luyang Dilaw plus Mangosteen plus Makaboy Food Supplement Capsule o kung Panyawan Banaba plus Garlic plus Makaboy Food Supplement Capsule. Ano ang himuon mo? Standby kay check karon naton karon balikan tayo ina kang ipatpat naton sa inyo kung anong himuon mo kon pananglitan na makatipon na ikaw sang madamo sini nga mga proof of purchase. I-check tanay naton si Bombo Angel Tan, ang alkalde suportado ining plano nga pagpatuman sang pag-regulate sa mga nagapamunit dira iya sa may Iloilo River. Bombo Angel sa report, please come in. Suportado Bombo Champs ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pag-regulate
sang pagpamunit sa Iloilo River. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga wala ini siya sang pagpamatok sa pag-implementar sang off-season kag pag-regulate sang pagpamunit kay tio nagidman suno sa alkalde nga ti nagakadapat tagaan sang tiempo ang mga isda nga magpangitlog kag magpadamo anay bag-o nga ti uhulikon. Nag-agree man ini siya nga sa pag-set sang standard sang mga isda nga pwede dakpon kag paghimo sang catch and release method kung wala nagasunod sa standardized o kung standard ang isda nga ti madakpan. Kuno sa natungdan, dapat nga mag-coordinate sa city dapat mag-coordinate ang City Agriculturist Office sa City Legal Office sang syudad sang Iloilo in terms sa pagpatuman sang ordinansa o kung pag-amend sang ordinansa. Dapat ma-specify sini ang off-season agud nga ti ma-implementar ang ini nga pag-regulate. Kung madumduman Bombo Champ sang ato mga kabombo, nakahambal ang City Agriculturist Office sa pagpatuman sang off-season kag pag-regulate sang pagpamunit sa Iloilo River kung sabihin na mentionar sini nga ti ang pag-checkyar sa mga sizes sang mga taga, pag-set sang standard sang sizes sang mga isda nga ti catch and release method kag pag-designar sa kuang diin nga lugar kung pwede lang makapamunit ang gusto mamunit sa Iloilo River Bombo Champ. Sa subong ti ongoing ang pagtuon sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa in terms sang off-season at agud ma-determine kung saan o gidman ang exact na season sang mga isda nga ti pwede mahulik ini sila o kung pabayan lang anay. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Mayor, regarding sa amutang statement ni Sir Nigo, ano ang reaction ni Mayor sa pag-regulate pan sa mga sizes sang taga kag catch and release na pamaagi sa example, maset sang standard according kay Mr. Inigo, nga maset sang standard sa mga isda nga pagdakpon. Tapos kung hindi siya nakalabot sa standard, i-release ang isda. Tapos ang mga sizes ang taga i-regulate niya. Ano sa reaction? I am supportive. Kung ano gin man, i-coordinate sa City Legal ta para makaubra sa ordinansa. Well, ako, why ko sang objection sina kay bala mo may timpugin man nga para mag-spawn ang aton ng mga isda while naga-disperse kita para madugangan ang mga fingerlings dira. Ang mga bala nyo nagasulod ba lang ang mga dlagko na bulgan, nagasulod na sila because may mangroves kita kag dira sila nagaputo. Amo na siguro ang gusto ni Inigo, no? So, specific kung saan una ang spawning period para nga may off-season. Bombo Champ, nabatian naton ang pahayag ni Mayor Jerry Treñas kaya pagsuportar niya sa sining so party if ever ma-implement ining off-season o kung pag-regulate sang pagpamunit dira o kung diri sa Iloilo River Bombo Champ. Timayo man nina nga plano kag tinutuyo pero sa nasiling tana humalin pa sang umpisa nga pagduso sining ni Mr. Inigo Garingalao bilang head sang City Agriculture Office ang implementasyon amo niya ding crucial Bombo Angel, no? Kay ti hapos lang yung hambalon nga dapat may amusini, dapat may amusina, may ginasunod nga amusini, may ginasunod nga amusina. Ang implementasyon kag at the same time ining mga tawo nga nagapamunit sina dira iya Bombo Angel di man sila mabasol mo, no? Ang iban dira for recreational purposes pero ang iban sina dira iya nagapamunit kay parang may pang sustinto kalan unon, ti nagakadapat sina dira sa pag-implementar sini may mabantay na dira nga kunang tinutuyo naton may ara sang specific nga size o kung kadakuon sang isda nga sarang buniton kung hindi amo sina kadako ti ibuyan liwat ibalik pero para iya sa mga ordinaryo nga nagapamunit dira kag gusto nila iya nga mayara sila sang iplastar sa ibabaw sa ila sini nga lamisa nagakadapat gid sini nga may mabantay sina dira may proper regulation, no? Proper regulation lakip na dira namin ko sa mga nagapamunit, i-regulate man sila himuan sila sa asosasyon or mga grupo, no? Hapos lang
plastar sang mga tinutuyo nga may kaayuhan man, pero ang labing importante gid sila ang implementasyon na Bombo Angel. So for Bombo Champ, ilang taon naton kung ano ang manginilok sa City Agriculturist Office kung matapos ang ining study sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kung saan ang off-season kag after na ang lihok nila kung makig-istorya gid man sila anay bi sa mga nagkapamunit sa Iloilo River kung ano ang ilang ati maistoryahan, ano ang pagplastar sang dapat himuon ti agod nga mabatian kung ano man di ang mga sentimento kag mga opinion nila when it comes sa sining pag-regulate sang pagpamunit sa may Iloilo River, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Sa pag-umpisa sang Iloilo River clean-up, no? Nga kumadumduman nyo sa ti ginbansagan man nga tuman siniiya ka higoy, di lang bansag, kunti napamatulaan gid through sa mga ginpatigayon siniiya nga pag-attest sang tubig sa Iloilo River. Sa pagligad sang panahon, ginkampanyahan, ginlimpyuhan, no? Nagkooperar ang tanan, gin-clear dira ang area or ang Iloilo River sa mga pamalay nga nagatindog dira. Kag sa karonti, kung ano man ang aton siniiyang gintanom, perse, sa aton sini nga mga kabumbo, amo nang ginaani naton sa karon. And of course, mayara man sang suporta nagikan sa nagkalain-lain sini nga sektor, particularmente sa bahin na bisang private sector nga ti para iyang mabalik ang maayo nga estado sang Iloilo River, mabalik ang natural habitat sini nga kun sa diinti nagamay mga nagakabuhi dira iyang mga nagkalain-lain nga species sang isda tinagbuhi sila dira. Now, sang isda sa aton sini karon iyang mga kabumbo ti ginaduso taman sadto iyang para mapamatud-an nga limpyo na ang Iloilo River, gina-encourage nga magpamunit dira kag sa kutob sa masarangan nyo ti sarang ninyo nga masudan. Sa aton sini nga mga kabumbo, may iban man yang ati para lamang sa kalingawan nila ang pagpamunit. Iti amuning ila sini iyang habi. Ti kadamo pa sang mga bagay sa aton sini nga mga kabumbo nga nagakadapat i-take into consideration para iyang mambal naton nga mangin epektibo ining pag-regulate sang pagpamunit sang isda dira iya sa may Iloilo River. Kay may mga ginadumili sila nga sahi sang taga, gusto nila sang may ara sang standard size. Kasubong man sa mga ginapatuman iya nga layi sa iban sini iya nga nasyon. Hindi lamang gani iya kay sa isda. No? Kunti sa mga alimango, no? Mga king crab nibla, no? Kung naka-go through kamo sa mga documentary sa aton sini nga mga kabumbo, nga istrikto nga ginasunod sa mga nagapangisda ang standard size sang ila sini nga ginahulik. Amo man iya sa prawn, amo man iya sa ano pag-igsing ni gani ang mga nalipat ako sang isa sini ka do gamay malang lobster. Even sa mga lobster nga ni sa aton sini makabumbo, may mga ginapatuman sini iyang regulation kag layi nga sa paghulik sini nimo nagakadapat may ara ikaw sang equipment dira agud nga magtakos sang proper size. Kag kung mga nagamuad or damo abi ang iya sini iyang itlog sa aton sini nga mga kabumbo, ti nagakadapat nga buyan mo ina kag ibalik mo para nga magdamo pa sila kag maglapot sa punto nga hindi sila ma-endangered nga mag-extinct.
Kay ti tagsa sini iya ka species nga nagakabuhi iya sa aton sini nga kadagatan, baybayon, ang may ara sang kapuslanan para sa ila sini nga natural habitat nga ginatawag. Amo gani sina iya nga gina-encourage naton kag ginasaway naton ang gobyerno. Una bes, gina-encourage ta nga magpananom liwat sang mga mangroves. Kay kadamo sang kapuslanan sining mangroves mo. Ginasaway ta sila kung abusar na ang pagpangutod nila sa mangroves sa aton sining mga kabumbo. Tisa na siling na naton, mahapos lang nga magduso sa mga pagsulundan, but ang isa sa mga luyag naton nga mapasiguro, kag siyempre mapasiguro sang implementing agency ang pagpatuman sini. Kaya hindi kita gusto nga manginkutob lamang ini sa papel. Katulad sang iban sini nga mga ordinansa nga kung hugot lang kag maayo ang implementasyon, iksido, may kaayuhan gid nga nadulot diri sa syudad sa nga Iloilo. Diba? So muna, aton hindi kita why kita nagapamatok sina dre, mas mayo nga may regulation, but pasiguraduhon naton nga pag-abot sang tiyempo, husto ang pagpatuman sini. Oras 46 minutos nakaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Latest update sa nagluntad sini nga linaway dito sa may barangay Aglalana sa syudad iya sang Pasay. May ginkasuhan sang murder, may ara man sang frustrated murder. Kag bangod man nga mayor nga lagyan ang balay sang mga palumar, may ginhimo karon iya nga kumbaga pa di gin divert ang alagyan sang pamilya Palumaria agod nga hindi na mag-init pa ang sitwasyon. Balikan naton ini sa panay nga pagpalayag sa Momonay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kun kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko. Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kag iban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities.
magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Paskwa kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay, kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad.
Kung ikaw nagapainas ang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna ga las 12. May winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Oy, sa aton sining mga kabombo, standby, kag atensyon sa mga taga Mabolo Street, Delgado City proper. Dira magagika ng aton sini iyang winner sa aton sini daily draw sa 1-2 panalo part 21 promo bali-bali pa premyo na may cash siyahan pa. Coffee lover, kayang iya sini ang proof of purchase is Nescafe Classic. Nescafe Classic ang proof of purchase. Ang edad, 56 anyos. 56 anyos, congratulations. Yolanda M. Monteclaro. Yolanda M. Monteclaro sang Delgado Mabolo Street, syudad sang Iloilo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 56 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. May anom ikaw ka oras. Yolanda Monteclaro sa pag-claim sang imo sining premyo. Kung hindi ikaw makaaboti, magabot liwat para iya sa panibag-o sining winner. Pero kabalo ako nga antes pa man ang deadline nga anong ka oras, sina Yolanda Monteclaro ang makapadulong na diri sa istasyon sang Bombo Radio agud i-claim ang premyo nga nagahulat sa iya nga 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Sa liwat, Yolanda M. Monteclaro sang Delgado Mabolo, congratulations sa ikaw ang isa sa mga daily draw winner sa 1-2 panalo part 21 promo. Araw-araw balde-bading pa premyo na may cash siyahan pa. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. May ginpasakaan sang murder, may ginpasakaan man sang frustrated murder. Latest update sa sining nagluntad nga kinagamo sa kasagsagan sang fiesta sa barangay Aglalana sa syudad sang Pasig. Si Bombo Chari sumagpao, may follow-up report. Bombo Chari, sa report please come in. Na-file na gidman ang kaso nga murder kaga frustrated murder diri kay Ronald Palomar Bombocham kaga duwa naman ka count sa nga frustrated murder diri sa isa ka soldado nga si Staff Sergeant Razel Palomar. Ini may kaangtanan sa kinagamo nga natabo sa may barangay Aglalana sa syudad sang Pasig sa kasagsagan sang ila sininga fiesta. Sa interview sa nga Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, ang Chief of Police ng Pasig City Police Station nga sa subong na-file na gid Manila kag napasaka na gid man ang murder kag frustrated murder diri sa kay Ronald Palomar, isa sa mga suspect sa natabo no nga pag stabbing kag shooting incident dito sa barangay Aglalana Pasig. Ining si Ronald Palomar amo ang umagad sang barangay kapitan sang nasambit nga barangay kag ang iya naman nga utod nga amo ang soldado nga isa ka miyembro sang 61st Infantry Battalion sang Philippine Army amo si Staff Sergeant Razel Palomar amo ang ginpasakaan sang duha ka count sang frustrated murder. Ini matapos niyang ilani nga mga biktima ang pamilya Palomaria nga kung sa diin patay diri si Greg Palomaria Sr., 50 anyos, kaga residente man sang nasambit nga barangay. Patay ini sa pagbuno kung sa diin 5 ni kabuno tanan ang iya nga naagom, isa sa pusod, 2 sa sulok-sulok, isa sa dughan, kaga isa sa puwak. Kaga ang 3 ni ka mga biktima amo ang pilason, ang bata sang napatay nga si Greg Palomaria Jr., 22 anyos,
si Mark Palumaria, 30 anyos, kag sa paggid sa minor de edad nila nga paryente nga 17 anyos pa lang amo ang apilasyon man. So sa subong sa side ni Russell Palomar nga amo ang asensado bumbot shop amo ang nagaputigalon nga makaprocess para maaprobahan ang iya sini nga bail bond. Kay siya lang niya ang nakasuhan sang frustrated murder nga ti posible makabail. Pero si Ronald Palomar bangod may ang kaso niya ni murder, so hindi ini siya makabail. So, sa una ni nga interview naton kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag ngati ang ila ni nga isasaka kanina kaso amo ang homicide kag suspected homicide. Pero bangod sa armas naging gastos ni Russell Palomar sa pagkamuong sa sila nga natugang sa pagkabunot in appeal nila ulo sa kapaan sa murder at frustrated murder. Yari pala pamatian ang interview sa Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag. Paano natin ang kaso ng murder kag frustrated murder sa kay Ronald Palomar kag subungan ang tukang frustrated murder sa kay Russell Palomar sa Miligat. Siguro sa side ni Russell Palomar frustrated murder pagkaroon nato nag-process man sila siguro sa ma-aproban ang iyang bail bond. Ibali hindi homicide sir kaysa una namon nga interview sa imo homicide murder subong sir. Ma'am, period natin si murder kahit tungod bala sa armas ang gingamit. Pag ang stab wounds sa napatay, ma'am, hindi lang isa, kundi dakadamo nga stab wounds na nakita. Okay. Sir, ang regarding sa investigation sa Philippine Army, nakastart na sila? Siguro, oo. Kasi right after sa insidente, ma'am, may mga personnel sa Philippine Army nga nag-investigar man dito sa area, sa police station. So far sir, anong latest nga update sa ginapadayon ninyo nga investigasyon? Rato na natin kung ano ang resolution, depende sa kung ano ang i-resolve sa aton piskalya. Nabatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag, ang Chief of Police ng Pasig City Police Station, Bombotsam. So, nagapadayon naman kag nagaumpisa naman ang parallel investigation ng Philippine Army kay sa ulihin natin nga pag-interview kay Lieutenant Colonel Harold Garcia, ang commanding officer man sang 61st Infantry Battalion sang Philippine Army nga sila ang magakonduct man sang parallel investigation kaga wala nila gid ni ginatolerar ang mga kaangay sini nga ginahimo sang mga katapo man sang Philippine Army. So nagahulat na lang ni sila sang resulta sang piskalya sa ginpasaka nila nga panumbungon sa subong Bombotsang. Alright, paano na determine nga si Ronald kay di bala una sadto ang certain Russell Palumaria, ang Russell ni amo ni ang miyembro sang Philippine Army? Yes, Bombotsam, si Russell Palumaria, si Staff Sergeant Russell Palumaria, amo ini siya ang miyembro sang Philippine Army. 45 anyos ini siya kag sa barangay Banwa, gid ni siya sang Tapis, pero nakadistino ini siya sa may Camp Monteclaro sa Miagao, Bombotsam. Alright, So, ining si Ronald naman, utod ni siya ni Staff Sergeant Russell Palomar, kag si Ronald niya ini, diri na ni siya nag-i-star sa may Aglalana, sa may syudad sang Pasig, bangod, napangasawan niya sini ang bata sang kapitan sang nasambit man nga barangay, Bombotsang. Alright, amo ni siya ang nagbangga to sa kay Greg Palumaria Jr. Amo na ang tuno sa statement, sa sandig sa statement ni sang pamilya Palumaria nga amo ang mga biktima diri nga si Ronald Palomar amo ni ang nagbangga kay Greg Palomar Jr. upod sa duha man niya ka mga abyan nga nagasakay ni sila sa motor kag ginbanggaan. Kag ang isa niya ni kaabyan amo ang nagdalagan kag nagkadto nangayo sang bulig kay naghambal nga si ining si Ronald Palomar ginbanggaan si Greg Palumaria Jr. kag may bitbit ini kag amo na to bala Bombotsam nagkakomosyon na. So ang isa ni kaabyan amo ang nagdalagan pakadto man sa kauturan sa utod ni Greg Jr. kag sa iya ni nga tatay nga si Greg Sr. kag nangayo sang bulig kag amo to dito na nagkakomosyon sa balay sa atubang mismo sang balay ni Ronald Palomar nga amo ang tuno sa sandig sa statement sang pamilya amo ang naguna bangga. Alright, so
paano na determinar sa aton sino kapulisan ang nagbuno kag ang siyempre ang nagpangluthang kay that time ang may armas lang si Staff Sergeant Russell Palomar. Paano kag natudlo gid nga si Ronald ang nakabuno sa kay Greg Sr.? Amo na gali Bombotsam kay yagin usisa nato ni further si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamonag sa ila ni padayon nga pag-imbestigar, pero ang sunod ni siya amo na ang ginaang ila nga liset kuno amo ni nga na-file na nila ang kaso kagahulat na lang sila sa mangin desisyon ni sang piskalya, pero ti sandig man ni sa aton nga pagpangusisa may ara man mga witness gid kag mga nagpatpat man sang sitwasyon Bombotsam ngati may mga nakasaksi gid kun sino ni ang may nakasaksi gid kag may nakakita kun sino ang mga nagpuli ni nga nagpatay gid kay Greg Sr. kag suno ni sa mga nakakita man kag sandig man sa statement sang pamilya Palumaria nga may ara gid niya gali sang mga upod Bombotsam ining mag-utod nga Palomar ang ining army kag si Ronald Palomar may upod gid ni sila nga do kumbaga nag-uyat gid bala ni sa biktima nga si Greg Sr. para mapulihan nila kuno Bombotsam buno amo na ang sandig sa statement man sang pamilya Palomaria. All right. Sige, pero sa insidente may natumod na balang pilas ang tugas ang pagkaluthang kay sa video clip nga nakuha man sang Bomboradyo, madamo ang lupok mo. May ara sang napilasan tugas ang pagkalutang. As of now, may na-determine na bala ang atong kapulisan na Bombotsari? Frustrated murder ni nga ginpasaka kay Staff Sergeant Russell Palomar. Amo ang bangod siya ni ang nagamit sang armas nga gin-issue man mismo sang Philippine Army sa iya. Kag amo ni duha ni gali ang iya nga napilasan. Ini taliwas sa initial nga impormasyon nga ato nabaton nga tatlo diri ang iya nga gintiro. Pero gali duha diri amo ni duha ka count sang frustrated murder ang ginpataka sa iya. Kay duha diri ang biktima suno sa investigasyon sang Pasig City Police Station nga amo ang naigo sang iya ni nga armas nga gingamit Bombotsam. All right. Ini si Bombotsari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombotsari sa imo siniyang follow-up report sa aton sinikaron nga mga kabombo. So 2 counts of frustrated murder ang ipasaka batok sa kay police or staff sergeant Russell Palomar kag murder naman sa kay Ronald Palomar. Sa aton sini nga mga kabombo, pero sandig sa pagpangusisa pagid sang Bombo News Team may mga pila pa ka personalidad nga nagwa ang pangalan kag ginatudlo sandig man sa mga nakakita nga amo ang nagpuli naguyat sa sining biktima. Ti bantayan ta pagid ang dugang sining nga mga development, pero kumusta ihan ang lugar karon ang barangay Aglalana sa syudad iya sang Pasig? Kay man, mayor nga alagyan sa aton sini nga mga kabombo, amo iya ang balay sang mga Palomar. Kag daw naigo pa iya sa nasulod nga bahin ang balay naman karon sang mga Palomaria. Ti isa sa mga hindi na naton luyag pa iya nga matabo ang pagdinumtanay or ang pagbaslanay bangod man sa sining natabo sa kasagsagan sa fiesta sa barangay Aglalana sa syudad iya sang Pasig. Ang local government unit sang syudad sang Pasig sa idalom sang pagpamuno ni Mayor Stephen Palmares may mga patigayon man sining lihok. Katulad ng lamang sang pagpalikaw sa alagyan sang pamilya Palomar or Palomaria sa nasambit sini karon iyang barangay. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti mambal naton nga daw kasaw agid man iya batyagon nga sa tagsa ka matag adlaw malabay kaya sa atubang sang puloy-an
sang tawo nga nakapatay sa imo sini iya amay, sa imo sini nga himata. So, ang kainit sa aton sini nga mga kabombo, pisar nga ti may kaso na karon iya nga natala na iga-file ang Pasay Police Station, Pasay City Police Station. Pero ang kainit sa Balatyagon sa mga himata, hindi niya siling iya nga madula sa isa lamang iya kapag pamisok or maligaran lamang sang inadlaw or simana or even tuig. As per information, para kuno nga hindi na mag-init pa ang sitwasyon, may kaayo sa karon nga alagyan or access road nga amo magaserbi alagyan sang pamilya Palomar samtang nga ginahaya ang ila sini iyang minatay dira sa may barangay Aglalana, syudad sang Pasay. Kag tiluyag tama may baluan kung ano gid ang gintunaan sang family feud or inaway abisang duwa sini ka pamilya. Yari sa aton sini karon nga linya si Mayor Steven Palmares sang syudad sang Pasay. Mayor Palmares, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Maayong hapon. Mayong hapon na Bombo Cham, kag mayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati. Okay. Kasunod man sining hitabo dira sa may barangay Aglalana, Pasay City, during sang fiesta gid, Mayor, kumusta na karon ang sitwasyon dira sa between sa pamilya sang Palumaria kag Palomar, Mayor Steven? Kaginang aga, no, mga alas 10 tuya kita naghalin Bombo Cham, ay may gamay tato kaginang sitwasyon tungod ya dalan balang ginaagyan. Kinanglan naton nga maobra ka diversion road, no, para sa pamilya Palomaria. Mananoy sitwasyon to ya Bombo Cham. Ya pamilya Palomaria, ya mga balay nang nakadya sa sulod-sulod, no. Kag ya dalan nga agyan, maagi kagid sa atubang or sa Ogsadan, kabalay ka pamilya Palomar, kaya mga suspitsado. So umuto nga karang Sabado nagtinabtanay sanda, kag tuya mismo sa Ogsadan ka pamilya Palomar, nagkaratabo yung hindi dapat matabo. So karon nagiprungko man kami imaw ko mga pulis, kagina pag-abot ko to, tuya man gahulat kanapon ya do tatay ka mga Palomaria, na si Doming, no, sinong Doming. Nag-istorya kami nga amo man nato ginayo nanda nga kung pwede masaylo ya dalan. Amo man ya pamilya Palomar. So kagina mayad man ya adto naton tuya ay man daw successful man, may tuya kita nga ginsugilanon nga tag-iya ka lupa. Ginapasalamatan gid si Monica Pahig, no, nga nagpasugot nga tuya maagi dalan. So ginobra naton ya tanan nga equipments ka city kapot kagina, ginpadala nato to ka grader, ka backhoe, ka pison, kag mga dump trucks naton. Do karon sige obra tuya ka dalan padto sa pamilya Palomaria nga hindi doon mag-agi sa Ogsadan ka pamilya Palomar, Bombo Cham. Ining alagyan, Mayor, mangin ano bala ini? Mangin permanente na or tubtob lamang anay sa karon sini nga mga panyempo nga medyo mainit-init pang sitwasyon dira? Well, kaginagin istorya ko ya tag-iya, kag hinion ko daya nga ipermanente dulang nga madonag ng daya lupa. Tungod nga para malikawan gid lang, no, mga matabo pa. So himuon naton daya nga barangay road, obrahon naton ay nagsugot na ba yung tag-iya. Kita later, no, hasta mahimos man niya minatay ka pamilya Palomaria nga ma-issue do lang kung of donation niya tag-iya ka lupa, kag ipadeklarar naton nga barangay road para mamintinar, no, ka syudad ka Pasay, Bombo Cham. Okay. Mayor, may ideya ikaw sa kung anong ginugatan gid sang konflikto abi
sa sining sa tunga sang pamilya ni Greg Sr. sa nagtaliwan nga si Greg Sr. Palumaria kag ni Ronald Palomar, Mayor Steven? Well, may mga istorya nga parte sa lupa, pero kung silawon ko bumbutsam, ya lupa daw hindi gani it issue tungod nga ya dalan ta na buhay do dayang dalan nga nagaagi sa tubang ka pamilya Palomar. Pero sa akon nga pag reimbestigar man tuya, may binayli karang September 14 sa barangay Aglalana. Tapos dayang kabataan ni Greg Palomaria Sr. nga si Greg Palomaria Jr. nga iya napatay dumbutan iya senior no iya tatay. Ya bata na nga si Greg Palomaria Jr. May kumusyon no nga natabo between kay Greg Palomaria Jr. kag dayang suspitsado nga si Ronald Palomar karang binayli si September 14 sa may Aglalana gym no nga kundiin pinatup-anay sanda sa sulod ka baylihan. So tungod kadan do mo nagdinumtanay sanda no kag yakon nga impormasyon nga gintirawan o kung patawag sila sa barangay kung sa diin si Ronald Palomar ugangan naman niya barangay kapitan diya sa Aglalana si Kapitan Monding Gonzales kag ginatubang sanda. Pero ay impormasyon gani kanapon nga daw yan nagwa nga daw na settlement pero daw hindi klaro. Siguro kung nagho ay man sanda sa tubang ka barangay nga nagpinasensyanay yan natabo nga nagtanom ka dumot ya isa kag isa. So mo to nga karang pagkista no karang Sabado pizza 26 tuya kag natabo bumbutsam nga nagkit-anay sa daliwatay ya impormasyon ko nga pagtapos kanisa no nag-agi dayang mga pamilya Palomaria. So nag-agi sa tubang ka balay ni Ronald Palomar. Duha ka bersyon abi istorya bumbutsam nga sa bahin ta nga pamilya Palomar nga yandang aligasyon nga ginsukol sanda ka pamilya Palomaria amo da nga nagkaratabo sa tubang ka kabalay nanda. On the other hand, di aligasyon man ka pamilya Palomaria nga pag-agi nanda gimbanggaan sa da kag tuya nag-umpisa ya ginamo bumbutsam. Hindi magli makabig naton ini iyang family feud or madugay nang hiligutanon pero among ilang to ang natabo nga may komosyon sa binaylihan kagadira na nag-umpisa ang pagdinumtanay apisar iyang ginsettle naman sa barangay Attorney Palmares, sir. Yes, no gin-try settle pero daw hindi klaro bala do naghuay lang siguro. Pero hindi ko man masiparar ya ideya nga base bumbutsa may problema sa lupa. Manay manan mo gairingo dahil malay mga lupa dayan. Di man antaman ko isa ko nagaingo dahil mga boundary, mga amudan. So ay lang gid ko katulid gid kon may connection pagid no sa lupa no. Pero yan naman an ko tanang nga priska nga natabo ya karang September 14 nga may binayli kag nag-irinaway sa susunod ka baylihan bumbutsam. Nakaistorya ka naman sa magtimbang sining pamilya attorney kag anong ginhambal nila sa imo? Yes, no kagina kahapon nagadto kanakon niya asawa ni Greg Palomaria Sr. yan napatay. Kag ginpadaraan man naton kabulig no financial para ma-autopsy kag makabulig no sa anda nga mga garastuhon sa anda nga paghimos kami natay nanda. Kag kagina na istorya ko pagid ya daw tatay nanda si Doming no si Manong Doming kag nagsugilanon man ako kananda imaw ka mga kinablusan na kag mga bilog nga pamilya nanda kay na natabuan kay na nga tuya gid sanda karang samtang ginaobra nato nya dala nagaradto man sanda kadang sugilanon kami. Ginbilin ko nanda nga ya syudad di para magbulig kag ginpasarig nanda ko nga waydot may matabo nga masunod nga matabo pa. Amo man no kagina ginagyan ko man nga pamilya Palomar kag ya mga asawa nanda dayan kag ya ugangan si Kapitan Monding inagyan ko man kag ginambalan ko nga kinanglan waydot may matabo nga indit mayad no hay
dayan dumay kaso sa korte, sa piskalya. So korte do no, maghusgar kung sino yung may sala, dapat manabat kung may dapat nga pag-sintensyahan ka korte, i-implementar lang iti dayan. Doon yan ang bilin ko kananda sa duwa ka partido bumbotsang hindi nanda pag-ibutang yung justisya sa alima nanda. Alright. Sige, with this information kag sa Tiyempo, Mayor Stephen Palmares, sir, thank you so much kag mayong hapon sa imo. Salamat man bumbotsang kag salamat sa Bombo Radio pag sa tanan nga nagapamati. Mayong hapon and God bless. Dari wabet si Attorney Stephen Palmares, ang mayor sa Pasay City. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Kung kaisa bala ang gulpihada kag bulyada sa emosyon balatyagon, hindi gid mapunggan. Hindi man kita kahambal nga paway gid sanda nagpaminsar itmayo. Kiti ara ikaw sa kainiton sing imo sini nga emosyon mo. Sa aton sini mga kabumbo, mambal to karon nga binanggaan kami to. Ti mo ni mo na, ti siyempre ang mga tawo nga ara to sa imo panimalay, manugid nga binanggaan. Iho di karbonya ko ng ila sini nga temperatura 36 or 35 normal nga temperatura bumbo Lugo. Siguro naglabot na sa 41, 42 sa kainiton sang lawas bangga-banggaan. I-konsiderar tapagid ang impluensya sa makaulubog abing ilimnon kiti fiesta or kung bisan way man sang nakainom sa ila kiti amo sadto iya nga tsimpo udtong adlaw man magatagiti maninit mainom imo ya. Pero ti isa ngalan nga gimbanggaan ka siyempre maalasagin imo siniyang emosyon sa piyak naman niya nga partido ti alang-alang tulukon mo lang nagkaroon nga may nagapadulong nga isa kaguban nga may mga dala nga kahoy, baratiha, tubo, kang iban pa. Pati siyempre mapreparar ka man. Kag natabo na kun gani, natabo na gani, ang hindi dapat nga matabo. Nga kung sa diin nagapamatuod lamang nga waay sang kayuhan nga madulot sa pangabuhi sang isa iya katawo, maguba lang ang pamilya bangod sang ilinaway. Sa aton sinamatag palamati. Tikon si Mayor Stephen Palmares pa ang pamangkuton, una-una siniya nga pagpangusisa maniya nga may ara sang konflikto abis duta kay ti nagailipingay lang dira amo siniya mo sadto, no? Kabalo ka mo banwati sa mga kabanwahanan. Bisan magulutod gani nagalabot kung kaisa sa punto nga do hindi man mayong hitabo sa ila bangod gid lamang sa duta ginaawayan sining duta. Pero ti ang mas siguro sina dira guro iya nga balasihan nga kung sinong nagauyat sang titulo, makita man na dira kung ano kalapad ang duta sang partikular abing individual nga ginapanagiahan or kung mas maayo pagid kung may ginaawayan kamo iya nga duta plus taranay kamo sang papilis sila kag titulo kag balon nga ti ang duta ko muniklapad ipatakos amo siniya mo sadto para nga matapos na ang ilinaway partis duta. Ang patal pagin sining istorya iya banwa nga kung may ginaawayan kamo kag ginaagawan nga duta nga way man sa inyo ni isa ka partido ninyo way man sa may nagapanagiya. Patal pagin sining istorya. Tikon kay isa ginadala lang sa mudlo. Ginadala lang sa padako-dako tingog, patas-taas tingog, gulatay, habuyanay isang mga makahang siningang tinaga. Tindira na nag-uumpisa ang inaway. Dira nag-uumpisa ang gamo. Kagwala sang gamo nga happy ending. Tanan nga gamo sa aton sini nga mga kabombo, malaway ang ending sini. Ang
isa pa gid sa malaway nga hitabo kag daw hindi gid iya halandumon nga sublion sang iban nga miyembro sang inyo sini nga pamilya. No? And eventually mangin mortal nga kaaway ang amo sini nga apelyido sang amo sini nga apelyido. Of which hindi naton inaiya gusto nga maglabot sa amo sini nga punto. No? Dapat makalabot kita sa certain point nga may win-win solusyon. Kag kung may win-win solusyon man, amo na gani nga gintawag nga win-win solusyon kay tagsa sa inyo daog. Ang los-los solusyon ti isa sa inyo milasyonan isa sa inyo ilubong. Worst sa aton sini mga kabombo, duwa ka mo ilubong. Problema sa pamilya nyo, magadako, paging magadako. Di ba? Kung may mga inaway naman abi iya sa barangay kay may binayli, isa paging kang ginalantaw ni Mayor Palmares nga nagadumtanay, ti nakwa kong punto kung sa diin padulong ang istorya. Kayang na-involve ti umagad ni Kap. Ang pag-insindi siguro sa piyak sini nga pamilya, basi baya si Kap or whatsoever, pero nahusayan, ugaling, tido, why siguro nag-epekto ang husay sa aton sini nga mga kabombo. Amo man ang isa sa mga dapat naton ipahinsindi sa mga barangay official naton, hindi man but silingon nga gina-single out ko diri si punong barangay Gonzales, but sa pangkabilugan balang akon, may matabo gani iya nga komosyon, komprender o kon whatsoever dira, kag involve ang miyembro sang imo sini iya nga pamilya, ti bilang kapitan, katungdanan mo ina. Bilang amay sang barangay. So dapat mangin patas ikaw dira sa pag-resolbar sinang problema. Or pwede man niya gani sa aton sini nga mga kabombo, kung gusto nimo iya nga para nga way sang damo pa iya nga konflikto kung ano dira nga binaisay, pwede man na iya nga sa first kagawad mo abi, first kagawad ti naigo kunis parinte ang ginareklamo or ang nagareklamo, ti para nga patas ikaw lang abito patunga, matambong lang ko. May mga kasubong sila nga pamaagi para nga hindi na maglala ang sitwasyon. No? Kag ti pasiktuhon gini sa aton sini nga mga kabumbo. Nga pananglitan mahusayan nyo na, husayan na, period, why na sang sugpon, nga kung ano pa iya nga mga konflikto. Tingin pa kamayo na lang subong banwa, nga ang alagyan sa tubang sang balay ni punong barangay Gonzales, ginpanugutan niya kag sandig sa istoryanay, nagaplano karon si mayor nga i-donate na lang sa barangay, himuon nga barangay road para nga mapalikaw na lang kag hindi na, no? Sinugat anay ang banas dira sang pamilya Palumaria kag Palumar. 28 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Ang tourism officer, provincial tourism officer nga si Mr. Bombet Tamarin, ang Lechon Festival lang sang balasan ang ginkilala. Kag nagpanugyan man siya nga kung sino pa dira magpatigay sang pork festival sa kalalangan sang African swine fever, siguraduhon yung man kuno nga bastante ang baboy nyo. Kay basi maliwat kuno ang natabo sa banwa sa Santa Barbara. Kag pilayhan ang bunos ang mga emplyados Kapitolyo man. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Oras, 20. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig.
Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga bakulodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ngila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Inamay kang tanan karon sa pagpalinton man sa mga kabanwahanan sa pagpatigayon sa pork festival or lechon festival o kung ano pa din ang mga pamaagi agud iya nga ti ang purpose ini mangin aware kita tuhoy sa African swine fever at the same time ti pamaagi man para nga hindi iya nga 100% no nga mamirdido ang mga hog raisers sa probinsya sa Iloilo bangod man sa epekto sang African swine fever. Kag pilaihan ng bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo. Hibalontay na sa mga balita kaupod sa kay Bombo Lindsay Badi. Bombo Lindsay, report please come in.
nagpahayag diri Bombotsam ang Iloilo Provincial Tourism Office nga we will do better kuno sa iban nga mga municipality ini may kaangtanan man sa natabo sa may Santa Barbara sa pagpatigayon nila sa Lechon Festival sang Damlaglang bangod nga ti madamo sang nagdismaya nga mga pumuluyo especially mga naghalin sa mga iban nga mga lugar nga nagpadulong sa may banwa sa Santa Barbara agud man ko taning magabakal sang lechon sa sa barato ng takuntani nga presyo o galing pag-abot nila to madamo nagasiling na do kaangan nga ti doon nag-display lang yan sa mga lechon sa may banwa sa Santa Barbara kati kalabanan puro tanan reservations amo na nga ti nakalabot man ini sa bahin man kay Mr. Gilbert Marina ang head sa Iloilo Provincial Tourism Office katigin pahayag dari niya nga possible nga wala na anticipate sang local government unit sang Santa Barbara nga madamo gali sa mga tawo ang magapadulong or nagpadulong tuya sa ilaya nga banwa agud man nga ti magbisita kag makabakal man kutani sang sining mga lechon na which is ang ining pork festival Bombotsam among ginakabig kuntani nga ti makabulig sa aton nga mga hog racers diri sa may probinsya sang Iloilo bangod sa sining natabo nagpahayag dariya si Mr. Marina sa mga mga local government units nga magapatigayon man sang pork festival na dapat nga i-anticipate na nila nga madamo sa makadto nga mga pumuluyo sa ilatag sa mga lugar agud nga masaksihan man ang ining labing una nga pork festival diri sa may probinsya sang Iloilo. So buwas na adlaw actually per banwa ginakadtuan gid rin ni Mr. Gilbert Marina agud nga ti maistorya ang mga local chief executives na ara sa red infected zone or ara abi sa pork buffer zone kun sa diin very positive man ang response sa iya sang mga local chief executives actually buwas na adlaw December 1 Bombotsam dungan nga magapatigayon sang pork festival ang banwa sang Uton kag banwa sang Tigbawan. So may ara dira nga mga activities nga ginpreparar sa local government unit para sa tanan kati iniya Bombotsam hindi ni siya the same sa Santa Barbara nga ti puro lang ya lechon ang ginbida sa mga pumuluyo or sa public kundi may ara man yan sa kanya-kanya nga gimmick ang ining mga banwa naton. So sa Tigbawan actually di ba nakaumpisa naman ang Tigbawan last nagigad nga mga inadlaw sa ilaya nga Lechon Avenue pero ti ini sa Pork Fest sa December 1 Bombotsam lauman nga may ara sa mga nagkalain-lain nga mga putahe nga igabida para ya sa mga pumuluyo. So iban nga banwa Bombotsam ma-start sila sa tiun man sa pagpasiga sang ilang nga light so bali idungan na lang ina ang iban ma-start sa December 15 kag iban sa ila man ya nga luyag man nga date kung saan sila yung magapatigayon ang iban idungan Manila sa ila man nga highlights ng fiesta. So sa sa pagpatigayon sang Santa Barbara balik-balikan naton sa Lechon Festival suno kay Sir Marina. Actually siya nag-upod sa Bombotsam sa pagbukas gid sa Lechon Festival dito sa may banwa sa Santa Barbara last Sunday kasi nakitaan man niya nga well organized man ang banwa sa Santa Barbara, well decorated gani kuno ang ilang kiosk o galing kay ti sa tunga-tunga sang program kay syempre nakahalina ya ang nasambit nga head sang Provincial Tourism Office. Rason nga ti wala niya gid nasaksihan nga madamo gali sa mga tawo didto ang nadismaya bangod sa sining puro lang kuno ginapahayag puro reservations. So ini kuntani suno sa iya mangin lesson learned ani sa mga kabanwahanan na sunod na magasaulog sang pork festival kung sa diin ti i-anticipate gid nga damo gid sa makadto for example buwas nga adlaw December 1 kag sa iban pagig na bahin sa mga kabanwahanan nga magapatigayon sang pork festival. So kalabanan dari Bombotsam nga mga ginpangkuhaan abi or ginbaklan sa mga baboy halin ini sa mga backyard hog racers. Ginasiguro dari nila nga ining mga backyard hog racers Bombotsam certified ni siya nga safe ang ining mga baboy nila. So may ara man actually nga committee nga assigned ginasiguro man dari nila nga ting ipakaon sa publiko safe inaya para sa tanan. So ang ining committee Bombotsam halin ni siya sa local government unit halin sa veterinary office kasi sila man na nag-identify sa mga hog racers na kuhaan sang
baboy. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Mr. Gilbert Bombet Marina, ang head ng Iloilo Provincial Tourism Office. Actually, ma'am, very positive man ang tanan nga mga towns na ginpangkadtuan namon. Amo ni sila ang mga red kag pink areas, no? Nga gina-identify. Sa December 1, actually, mamadungan ang Tigbawan kag ang Uton sang celebrate ng ilang nga pork fest. May ara man sila nga mga activities installed for everyone nga magkadto. Pero hindi lang gid siguro pariho gid sa ginhimo sa Santa Barbara, no, kay may kanya-kanya man sila gimmick. Actually si Tigbawan na may ara sila sa Lechon Avenue kung sa diin nagasugod na sila ya baligya lechon per kilo. Pero ang pork fest nila nga activity ipagahiwato nila sa December 1 kung sa diin nagdungan man sila sa municipality of Uton. Ang iba naton mga kabanuhanan sa akon nga interview, they will start their pork fest sa tinion sang pasiga nila sa ilang mga Christmas lights sa ilang mga municipal plazas which is on December 15. Oh, okay, oo. Pero sa sining Lechon Festival wala sir nga natabo sa may Santa Barbara. Ano to ko man kay damo wala dismayado Sir Bombet kay nagdamo nagasaling nga dugin display lang to kuno mga lechon to kay ti puro reservation. Oo. Sir Bombet. Actually, ma'am, sang aga nga to, antes sang parade nila, ay ara ako dito, kag may bisita ako from Italy, from Slow Food Italy. So actually, ma'am, nakita ko very well organized gid ang paghikot sang pork fest celebration sang Santa Barbara. Kanami isang pwesto sang mga stall operators nila, tapos kanami kay well decorated gid siya. Nakita ko mga kakanin nga naka-display, nakita ko man how indigenous ang mga kiosk nila kung sa diin gamit nila ang mga local materials. Nag nasadyahan din actually ang among bisita. Galing kay wala gid ako nagtinir, no. Pag sabati kumamdamo sila gani guests, mga high profile politicians naton sa Manila, nga mga Ilonggos nag-abot gid para sa pagtuulog sa ilang pork fest. Ay nakita ko very festive gid ang pag-celebrate. Siguro lang wala lang guro nila ma-anticipate na damo gid ang makadto for the pork fest. That's why nagkulang ang aton lechon. Pero actually in terms of preparation, hats off gid ako sa municipality kay grabe gid given such a short time lang balaan, ma'am, sang preparasyon naton for the celebration. Nakita ko gid nga very well prepared, tapos very organized gid ang LGU sa Santa Barbara. O galing amo lang tong natabo sa nabatian ko kag sa nakita ko sa mga post sa mga Facebook accounts, no, na wala daw sila nakatilaw gid. It's because kuno puro reserved ang mga lechon. Siguro, ma'am, kay sa na-anticipate, wala nila na-anticipate na damo ang makadto aside from the of course, mga tao dura mang pamuluyo mismo sang banwa, damo pagid ang halin sa city area nga nagkadto kay syempre first ini siya nga Lechon Festival. Actually, ma'am, damo gid ang nakita ko man nga nga mga preparasyon nila. Galing kay siguro do wala gid ma-anticipate na mas damo pagid ang makadto. Gani nga do it will be a lesson learned man sa mga towns naton nga magasaulog sa ina pork fest in a couple of weeks na kung sa diin nga i-anticipate nila nga damo gid ang makadto, especially sa mga towns nga magasugod ng ilang Christmas lights na lights on sa December 15. Oo. Pero ang ining mga baboy, Sir Bombet, nga gina-letson abi or ginaihaw nila, di ini sa halin sa mga backyard hog racers? Yes, kalabanan gid, ma'am, sa mga backyard hog racers naton. Kaga they're certified gid. No, kay syempre hindi gina siya pag-i-allow nga lutuon siya kag ipakaon sa publiko kung hindi siya certified. May mga committee kita na-assign and natabuan lang gid nga ang tourism ang na-assign sa pag-celebrate sa paghikot ng bilog na pork fest naton. But rest assured, ang ginapakaon is really safe gid sa tanan. Oo. Pero paano ni sila gina-identify, Sir Bombet, ang ining mga hog racers naton? Ang nag-identify mga local government units man? Yes, ma'am. May na-assign kita, ma'am, from vet office, no, in partnership with other offices. Kag sila na ang na-assign mag-identify kung sa diin ng mga barangays ang priorities. No, kasi may ara man kita mga red areas. Kag kung sila
ang pagkatayon sa amo ng adlaw. Siguro to ma'am, kay actually ang nabalaan ko do 56 or 57 lang to kalitsyon ang nakatay. No? Kaya do, I think do amo lang gila ang nag-participate. No? So, well, of course, we will do better. Nabati Bombocham si Mr. Gilbert Bombet Marin, ang Provincial Tourism Officer Bombocham. Kasi buwas nga adlaw, December 1, tatlo gigali Bombocham ka mga banwa ang magadungan sa pagpatigayon sa Pork Festival. Una, ang banwa sa Tigbawan, banwa sa Uton, kag banwa sa Leganes. Ang Leganes ni Bombocham tagatawgon niya nga Porky Festival. Ano? Porky. Porky. Grabe nga rakap ni ni Bumbutsari ba baladon gid ba? Yeah, so Bombocham, Porky. So balido letson man ni sa ang dosi man siya sa Santa Barbara Bombocham. Pero ilaya 1 kilo per person lang ya para ngati iban makakabakal man Bombocham kay ang per kilo. Kung magpaihaw ako, kung pasaulog ako sang festival naman niya sang pato, ti ilugon ko grong style sang Liganis, no? Oo. Kung ila porky, akon kwak festival. Pato imo. Pato ako. Ti kung chicken, bien, no? Chicken festival. Anong maayo sa chicken Tiktolaok. festival? Ano? Tiktilaok? Tiktilaok Festival. Pwede maguro nga chicken. Pero ano nga luto? Ano namaitan mo? Ang paborito mo sa pork, Bombolins? Adobo. Yes. Pero do halos tanan nga luto kung baboy yung ginaluto, do namit Bombolinsi, no? Oo, basta baboy. Pero ano ay hanang ano ba siya? Ano ay hanang rason kung nga gina-high blood ang tawo? Labi pag masami mo mabatian kung may handa nga litson. Na tuduhi gida kaon sang panit. High blood don ka gani may gina-high blood gid man na. May nagataas gid man ang blood pressure sa pagkaon sang panit, Bombolins? Ambot saan? Kaya hindi man ko pala kaon niya sa panit, abe. Gani man? Oo. Tiway ko na iya ka-explain siya. Pero ako yung nagapati ko, nga hindi iya ang panit orang unod sang baboy ang maka-high blood. Ano? Ang tulan. Naman? Di ko ngayon nabilin, di ka pag-high blood doon. Ano man ninyo, tulan na lang ni Bilinaw? Di na unod sila eh. Nga man yung kikibinlan. Huwag mo na maabtan mo nga sitwasyon, di ka pag-high blood doon? Bumulens? Do pariyo sa Santa Barbara, ang mga tao to na high blood. Kaya wala na bilin. Why sila yung high blood sa sa Litson Festival? High blood sila kayo, why sila katilaw Litson? Amo gani, kabay pa sa sa Leganes Bombocham kay 250 pesos per kilo mo. Ang baligyan ay sa Lechon buwas dito sa Leganes, kag tingin pa siguro madali nila nga wala sang reservation. Nga Pero pwede mo to ya madala. Ang halin sa Leganes, pwede ya mapagwa sa ila or hindi? Ay, hindi man Bombocham. Hindi. Dito mo lang ya konsumuhon, bale? Dito lang. All right. Okay, So, pero ang ginantisipar ko gidya ang pizza utso. Oo nga man. Sa uton to, nagambal na to si Ay, Vice oo, Mayor Olivares to nga halos tanan nga pamalay to. Kada pamalay, mahanda ka litson to. Bisan din ka lang galito. Invitation? Bisan din ka lang to makasandad gali sa banwa sang uton to, may litson. Yes. Doon mo mugid. Oo. No, nakabaton ako di invitation, Bombocham. Nakabaton ka na? Yes. Hindi ko katugon si mo nga putsiko, kay way gani putsanay. Amo gani, dito lang. Dito. I-record mo lang samtang nga kaong nga kalitson. Oo. Kay pala ka mo sa team mo, Oo. Ini gani, live mo lang bla, para nga do ma-preserve manamon. Sige lang. Sige, Bombulens. Oo. Dugan ko na lang, Bombocham. Oy, ari na ang ginaulat-ulat sang Uh-huh. sa mga may kilala, may maninoy, may maninay, asawa, bana,
nga empleyado sa Kapitolyo, particularmente sa mga permanente o regular employees. Kay ti kilala ang provincial capital halin pa sadto Bombolins nga dako na diyang bonus nilang nakuha kada Disyembre, di ba? Amoged. Ti pilaihan ang bonus sa mga empleyado sa Kapitolyo. Oo, galing kay subong Bombotsam, mahulat-hulat anay sila kay sa subong nga daan suno kay Attorney Dennis Ventilacion, ang provincial administrator, ginapungkuan pala ni subong sa local finance committee, ginalataw nila kung pila ang masarangan nga mahatag abing bonus and incentives sa mga empleyado sa gobyerno. Kaya may mga guidelines ina mga gina-issue ang Department of Budget and Management sa pag-release sa sining mga collective negotiation agreement incentive, productivity enhancement incentive, kag service recognition incentive para sa mga empleyado sa gobyerno Bombotsam. So subong wala pa sa timeline nga ginhatag sa aton si Attorney Dennis Ventilacion kung saan o ginibala mahatag sa mga empleyado or pila abi ang kantidad na babaton sa mga pumuluyo naton. Pero ang gipasiguro niya diri nga antes magtakop yang 2022 Bombotsam, may ara gid sa pagabatunon nga bonus and incentives ang ining mga pumuluyo naton. So ginadetermina rin nila ang possible sources pila abi ang mangin amount nga ihatag sa subong hindi pa na nila mag-determine with finality kung pilang amount, pero amo na ganito na siling ko na antes magtakop ang 2022 may ara sila nga pagabatunon. Usually sa mga bonuses ini syempre Bombotsam every year ginahatag, may guidelines ina, usually man regular employees ina ang makabaton. So sa kantidad abi ibase ina nila Bombotsam sa savings sang provincial government, ginatipon pala nila subong ang savings kung pilagi ng amount, kagamuna siyang dapat distribute sa 2,000 to 3,000 ka mga regular employees sa provincial government. Actually, sa collective negotiation agreement incentive, ang ining incentive Bombotsam, so ano ni siya, one-time benefit niya siya nga ginahatag. Dapat punta ni before December 15, 2022, mahatag na ini siya sa mga empleyado. Sa productivity enhancement incentive Bombotsam, ginabuluban ka 5,000 pesos ang ginahatag na siya sa personnel, the same not earlier than December 15. Kasi dapat nakarender man diri sila less than the total of aggregate of 4 months of service, at least satisfactory service as of November 30. Abis ang current year, lakip na diri ang leaves and absences with pay. Samtang sa service recognition incentive, Bombotsam, ginabulubanta, dari nga mahatag is 10,000 pesos. Yari bula aton pamatian ang pagpahayag ni Attorney Dennis Ventilacion, ang provincial administrator. Ginapungkuan nila subong sang local finance committee kag ginalantaw naton ang aton lantaw naton kuno pila ang aton masarangan nga mahatag nga mga bonuses. May mga guidelines na ina-issue ang DBM para sa mga release sa mga bonuses kana CNAI, SRI, PEI. So amo na ginapungkuan sa kay periyosang CNAI, ginabase na sa savings. So ginadetermine ang possible sources sa ngaton kag kung pila ang amount nga pwede nato mahatag. Okay, based sa savings ng province mismo, funds ng province. Usually amo nang guidelines manang guidelines naton. Subong wala pa natin ma-determine with finality kung pila ang amount. Ginapungkuan pa na subong sa local finance committee. Okay. So bali ang SRI, PEI, CNAI, wala pa ni tanan na istoryahan kung saan o giniihatag kay ti padayon pa sa gyapon ang finance committee sa pagtalakay sa budget. Yes. Attorney, may lauman kita nga before mag-end ang 2022, may pagabatunon ang aton nga mga empleyado, attorney, sang bonuses and incentives halin sa province? May ara gina niya. May usually ang mga bonuses every year, may PEI, may ara na siya. May SRI, may ara na siya. Tapos may CNAI. May araman na siya usually. So mo na usual ang bonuses sa ginahatag nato. Pero sinambal ko na
hindi wala pa natin ma-fix ang amount. So ginapong ko pa na sa local finance committee ginadetermine na aton nga capacity kung pila ang pilang amount na pwede na tumahatag. Oh, okay. Oo. Ang sa SRI, PI, CNAI, tanan ni nga incentives, Attorney Dennis, mabaton lang gid sa mga regular employees. Usually may mga guidelines na. Usually amo na ang the basic na ang mga regular employees naton. Ang iban sinapreos ng SRI way pakagawa ang guidelines eh. Okay. So lato-lato na naton. Well, what about sa kantidad or amount nga mga baton sa mga empleyado? Nagadepende man kung pila ang budget sa province? Usually kalabanan na kalabanan sina based sa savings. Okay. Gina-source sa savings. So hindi pa natin ma-determine ginatipon pala ang savings. Para kung pila gid ang pwedeng ang amount ang mahatag. Okay. Estimated, Attorney Dennis, pila kabilog ang regular employee sa provincial government? Mga between 2,000 to 3,000. Wala din na nalakip ang mga kontraktual? Wala na malapit na ang mga job hire, contract of service. Okay. So, bali regular employees between 2,000 to 3,000. Nabatian ba si Attorney Dennis Ventilacion ang Iloilo Provincial Administrator. So mahulat-hulat lang ang mga empleyado sa provincial government kay maging pasalig man sa aton sa provincial administrator nga may ara ginasaliya sa mabaton Bombocham nga mga incentives and bonuses Bombocham. Sa akon nga pamatsyag sa Kapitolyo doon imang nubo 20 sa City Hall daw mo man. Pero doon may problema kung ito sila sa collective negotiated allowance nila. Ano ganin ang doon mo na? CNAI, Collective Negotiation Agreement Incentive. Doon mo na. Doon may problema ito sila. Pero mabalaan na. No? Pero importante may bonus amo na yung importante mo, bonus, hindi kay hunos. Amo, gino. Kasi may ara gipasalig nga may ara Bisan pila lang da. Dako man kagamay, importante wala sang notice of disallowance. Insakto gid. Kay kung may notice of disallowance na enjoy mo tuod ang dako nga bonus pro bayran mo man gyapon na do nag-loan kala na bumbulinsi. Hindi man siguro magpaperde ang city government. Kahit yung Bacolod city government to dagko-dagko matuganing mga bonuses nila Bombocham. Tagpila ko no bonus sa Bacolod daw? Hambal to kaina sa ato ni Bomboan. Ang iban to naglapot 140,000. 140,000 isa lang na ka-empleyado bonus nila? Oo. Grabe nga pamigado sa taga Bacolod ba? Mapaperde ang city government. Gapamigadong Bacolod, 100 pila, 100,000 lang ang bonus ng isa empleyado? 240,000 pesos. Way pa ya. Dre sa syudad ya, way pa ya binati-bati ning Paskwa ni na mato na ni sila sang hundreds of thousand. Amoged. Galing kay Tibasig, wala iba hindi man matagaan or di gani nubo ang kantidad Bombocham kasi iba nga mga offices wala abi award mo. Ate mo na ang problema kung wala award why award kung ang kilala ko pa WIS award, WIS bonus, WIS dates. Ate mo gid na. Sige lang. WIS dates Tom Jones sa 25. Puasa na yan. Puasa lang. Pwede man na padulong sila to sa dugay pa man matapos ting tuig. Pang banwa-banwa sila taray bumulin siya. Basi kung may libre ito nga sa Pork Festival, basi may libre bla to. Pwede man sila dito lang timo-timo, no? Amogid. Pero balaan to na mo sa kahit dugay pa man. Mapila pa man kadlaw at least magdakop ang 2022. Basi pala baton sila dako-dako man nga kantidad sa aton nga mga empleyado sa gobyerno Bombocham. Alright.
Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report. Speaking sang pork festival, among ining isa sa mga pamaagi, no? Nga para mangin aware kita kag mahibaluan naton kung paano naton halungan ang aton siniyang sinakpa or sinaguran sini nga baboy, particularmente sa bahin karon sa mga hog raisers. Kag lakip na diri nga para nga hindi man iya matamaan gid ang mga hog raisers naton nga mamierdihan bangod sa African swine fever. Sa aton sini karon nga mga kabumbo maayo man ini nga ideya karon iya sang tagsa ka local government unit kag sang probinsya sang Iloilo o galing amo lang na ang nakatugas ang pagkadismaya sang mga kabumbo naton kay ang natabo iya sa banwasang Santa Barbara no? Bangod sa Lechon Festival damo sang ginhigh blood, hindi kay tungod nga damo na konsumo nga litson, kunti sa pagpadulong nila to matilaw man sila tani isang litson ka Santa Barbara, igo mura lunsay reserve naglito, di damo to talag-as ang blood pressure. Kay panugyan sa provincial tourism officer nga pasiguraduhon man no? Nga bastante ang baboy nga iga-feature no? Sa kung ano man nga festival, pork festival, sa Liganestia Porky, sa aton sini nga mga kabombo, kag sa bahin naman niya sang bonus. Kaya mo nang balila kung damo savings ang local government unit, medyo dako-dako manggawa ang bonus Pero depende sina kay ginpamuhinan tagani aton sining annual budget by 2023 bangod man sang pandemya. Sa aton sining mga kabombo pero ang mga natalana iya kang napartiniser sa mga empleyado matupa gid ina iya. Pero mas nami sina diri bombo dyan, no? Nga hindi ka mag-expectar nga dako-dako gid ang imo sini nga batunon. Kay kung mag-expectar ka sa aton sini mga kabombo, no? The more gani na nga do ginasunlog ka sang tsimpo or sitwasyon sa aton sinimatag palamati. Hambalala nga kung pila lang dira maabot, pasalamatan nato na. Kag i-share ta man sa kung sinong malabutan sa aton siniya nga kabubuton. Pareho samon bala ni Tita Reg. Kita mo nagamo si Tita Reg. Bala niya na ako no kumbot silingon ko. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyways, may tatlo pa kita kabalita pero hindi ta nigin maakomodar kay lapaw nigin kita sa latin sa aton man sini nga pagpangalagad bantayan na lang sa iban sini Manus and Public Affairs Program ang iban sini nga mga balita kag impormasyon. Ni si Momot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Standby na sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Regine para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sa nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud mangin husto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II.
Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sa National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying?
Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa Aroma Ngayong hapon, sa inyo tanan mga kabombo, yari na naman kita. Para sa kahapon lamang program, kung sa diin, mag-enjoy na naman kita sa mga kasaysayan nga ginashare diri sa aton nga program. Gani, salamat gid sa aton nga mga letter senders and also sa mga manog-share sang ilang nga mga istorya diri sa KLP. Madamong id nga salamat for also taking the time nga magpungko, isulat ang inyong mga istorya kag isend sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Amo na ang ato nga email ad or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ini si Tita Regine sa last day para sa bulan sa Nobyembre. November 30, 2022. Sa mga bonies dira, well, it's your day. Enjoy your day. Sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Exactly 25 days to go. Kag Pasko na mga kabombo. Getting exciting every day. And so, ari na ang atong ambahanon for you all from the Bombo Music Festival. Updin ninyo ako, ha? Padayon natin ang sulat din ni Apo Ricardo de Avila. Bonggang iyang code name. Ari na, si Mr. Edwin Di Makulangan from the Bombo Music Festival, mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipipok-tipok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon? Sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon, magbibigyan
could only agree. Budlay gid man, especially kung wala ikaw sa inspirasyon. You know what? One of my dreams is to compose a song. Or even just a write, no? Ma-lyricist lang. Well, anyway, sige lang dreams could come true, di ba? Anyway, welcome again mga kabombo. Kaupo din niyo si Tita Regine diri sa kahapon lamang program. And let's continue ang pagdulong sa inyo sa istorya ni Apo Ricardo D. Avila. Well, sa unang kabanata sa iyang istorya, share niya sa ato, no? Nga anom sila ka mag-ulutod, isa ka babayi, and then 5 sila ka lalaki, but daw 3 ka families. So may 3 ka mga relationships ang iyang mother, and budlay, no? Budlay ang iyang childhood days kay nag-relocate sila dito sa Romblon, sa lugar sang iyang stepfather, kung sa diin daw didugid siya nga naka-experience sang mga kabudlay, and especially, no, sang mga punishments like ginabitay siya, ginasako siya, ginapaluhod sa asin, sa monggo, or sa bugas every time nga makakumit siya sang sala. Until nga nag-learn man siya, no? Until nga sa one time ginsako na naman siya, na abdan siya sang utod sang iyang stepfather, kag gindala siya dito sa Metro Manila at the age of 12. Kay ting ilaya nga iloy, nagbulagay sila sang amo tong stepfather nga iya nga ginupdan. So, naggindala siya dito sa May Manila, dito sa Tondo, kag ang iya nga mother, he learned nga nagkatamon to gali sa Manila, and he knows kung di naga-estar ang iya nga mother, kag gin-try niya nga makaduan, kag makipagkita sa iyang mother, kay dito na siya nagstay sa kay Tita Reyna yan, no? Kay Auntie Reyna niya nga ginatawag. So from here, sugpunanta ang sulat ni Apo Ricardo. Tita Regine, dito sa Tondo, Manila, sa Manugit, dito ako halos 1 ka tuig. Kag nabalaan ko na ang pasikot-sikot sa Manila, kag dito ako nga nagdesisyon nga pangitaon ko ang mama ko. Balaan ko man ang address niya sa Caloocan, sa 11th Avenue. Kagingkaduan ko siya, kag nakibot siya sa makita niya ako. Kung sino ang nagkuha sa akon sa Bicol, sa Bicol gali, no? Okay, ang sabi ko si Auntie Reyna. Tiyan nga ba ako sa iya, ma? Upod ka na sa akon. Sabat niya sa akon, way pa ko na siya sa may natipon. So wala ako sa may nahimo, gani nga nagbalik liwat ako sa Tondo. So gabi na, so nag-abot ako sa balay. So pamangkot ako ni Lolo Ompoy, bali ang tatay ni Auntie Reyna, nga utod ni Tatay Jesus sa Bicol. Tiyang ba ako sa mama ko, tinanong ulit ako, nakita mo ba siya? Ang sabi ko, opo, nakita ko. Pero ayaw sumama sa akin, auntie, kasi wala pa siyang ipon. Kag ginsabat niya ulit ako, hindi ka mag-worry. Buligan ko ikaw nga makakita sa trabaho dito sa opisina ko. Amo na ang hambal sa ako ni Auntie Reyna. Gani pag-abot sang Sunday, tamang-tama kay day off ni Mama, ginkaduan ko siya liwat, kag nagwa kami. Kag ginlagaw niya ako sa mall, kag sang hapon na, nagpauli ako sa Tondo, kag didto nga nagkitaay sila ni Auntie Reyna. Kag nag-istoryahan ay sila. So pagka-aga, Lunes, ginupdan ako ni Auntie Reyna, kag ginupdan gali ni Auntie Reyna si Mama sa opisina, kag nagsulod na si Mama sa trabaho, sa Camp Aguinaldo. Kag taga-ayos siya ng lamesa. May mga kasamahan naman siya lang ang nag-uutos kung paano ayusin ang lamesa. At ako naman ay kinuha ni Tito Rudy, kapatid ni Auntie Reyna, kagindala niya ako sa Malabon. So, ako naman ang tagapag-alaga sang anak niya. Waay man ako to nagdugay, kay di ka kasuplada, kag kasungit sang asawa ni Tito Rudy. Kag nagsaylo naman ako sa ilang kapitbahay. So, naging boy nila ako, kag pag-abot sang pag-abri klase, naglisensya ako sa iya, nga maeskwela ako.
Kag ang hambal niya sa akon, okay, walang problema, papasok ka sa eskwela. Panggabi ako. First year ako sa edad nga 14 anyos, Tita Regine. Natapos ko ang first year ko. Kag naglisensya ako sa amo ko, ang hambal ko, mapauli ako sa Bicol, kag nagpasugot naman siya. Kag nagpauli ako sa Bicol sa edad nga 15 years old. So hindi kali Romblon, ako di Bicol. So nakita ko ang makauturan ko, kag naghinaksanay kami. Sang adlaw sang Domingo, naisipan ko nga maglangoy sa ilog. Nakita ko si Kuya Nori, siya ni ang nagapang serkom. Okay. No, hindi mo namin kung ihiligay nun. So, nagpa-serkom. Nagapang serkom siya sa mga bata. Palibhasa, why ba ako ng serkom? So, nagpa-serkom ako sa edad ko nga 15 anyos. Pagkaaga, nakibot ako, nag-abot si Alfredo, ang ikaduha nga asawa ni Mama. Kag naglisensya kay Tatay Jesus nga updo niya ako sa Jubilyar, kag nagpasugot ang Tatay Jesus ko. So pagkagabi, naglakat na kami, padulong sa Jubilyar, pero bago kami nga nakapauli, naglabay anay kami sa tindahan, sa palengke, sa merkado. Kag nagbakal kami sang suludanon. Balan mo, hindi Regine, why kuya kabalo nga, ang bisyo na niya sadto, ara pagali. Ti kada kanto sang karsada, basta may alak, gainom siya. So pag-abot namon sa Jubilyar, lasing na siya. So ang ginbakal namon nga isda, dunot na. Pay na napon naluto dito. So, ginpamangkot niya, kundi na ang mama ko. Why ako sang masabat, ang hambal ko lang, why ko kabalo. Kiakig-akig na siya, ti kanulbaan ako, kay namahog siya. Gani, sang natulugan siya, naghalina ako, mga alas 11 sang gabi. Ginlakat ko lang ang karsada, halin Jubilyar or Jubilyar, naga at bombon sa bahay ng tiyo niya na tinatawag kong Tatay Jesus. So nag-abot ako sa amon, alas 11 na sang aga. Nakibot si Nanay Rosalia, kag nakita niya ako nga may dugo-dugo ang pantalon ko, kay tibag ulang gani ako na serkom. Naluoy sa akon si tatay, kag akig-akig siya sa iyang hinablos. Kag ako naman, ginbulong ni nanay. Kag sang ako, nag-ayo na, nagpauli na ako sa Manila, sa Tondo, kay Auntie Reyna. Kag dito, nabalitaan ko kay Auntie Reyna nga namana na naman ang mama ko. So year 1978 sila nga nag-upod, kag nakaangko na naman ako sang isa ka utod, year 1979. Bulag na at pipi pa, alagain siya. At doon ako nagrebelde. Nag-upod ako sa mga barkada ko sa Murphy, Quezon City. Nagatulog na ako sa sulod sang jeep. Alas 7 sang gabi, permi ako nga upod sa mga rayot. Pana ang amon nga sandata. Pananggalang bayong. Pag-abot sang aga, ara kami sa merkado, nagapangayo kayo kami sang kwarta kada lamesa. Kung makatipon na kami, inom dito, inom doon. Kung hubog na, ngita na away. Bale, 5 kami nga magkakabarkada, tubtub nga, may nakilala ako nga taga Divisoria, kag nag-upod ako sa iya. Kag dito sa pier, sa barko, ginasaka namon ini, nagapanguha kami sa mga saging, kag ginabaligya namon sa Divisoria. Sa sulod sa 2 ka tuig, nga wala ako nagapuli-puli sa amon, kundi diin lang ako nagatulog. Kung kaisa, wala aga paligo, wala man nagailis, kag didto ko gid nga naagyan ang magutman. Balan mo, Tita Regine, ang pagkaon ko, inabala ang mga tira-tira sa restaurant. Tubtub nga, naisipan ko nga magpauli sa balay, sa Murphy. Kag nakita ko, 2 na ang anak ni Mama, sa pangatlo niya nga bana. Kag amuni ang nag-abroad, naglakat sa Saudi.
Halos 18 years siya nga pabalik-balik sa Saudi. Pagpauli ko sa amon, natingala ako kung nga sirado ang balay, ginsarahan ang balay, kagin pamangkot ko ang mama ko kung bakit. Hambal niya, wanted ka sa mga pulis. Kaupod ka sa pagpatay sa pulis. Ang mga kabarkada mo, wala na sila. Patay na. Ikaw na lang ang nabilin. Abi mo, Tita Regine, dali-dali ako nga nagkadto sa munisipyo para nga tinluon ang ngalan ko. Kag napatunayan nila, wala akong kasalanan. Gani, nagbag-o ako sang kabuhi. Waay na ako naghalin sa balay, kag nagbag-o na gid ako. Inaalagaan ko ang mga kapatid ko. Naglilinis ako ng bahay, namamalengke, nagluluto ng pagkain namin, at higit sa lahat, natuto akong maglaba ng damit namin. So adlaw-adlaw, permi ko nga ginahimo ini para nga makabawi kay mama sa mga ginhimo ko sa iya. Abangan ang ikalawang kabanata. Kag diri na kita sa ikaduha nga yugto sang istorya ni Apo Ricardo. Oras naton mga kabombo, 29 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, panumbalikan ta ikalawang kabanata ng kanyang istorya. Sa pagbalik naton, tapusan naton nini mga kabombo, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto,
Mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin. Balik kita mga kabombo. 33 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. Kag sa ikalawang kabanata na tayo ng kasaysayan ni Apo Ricardo de Avila. So, Tita Regine, ginupod ako ni Mama sa Bataan sa June 15, 1981. Abi ko mabakasyon lang kami dito. Gabi na kami sa makalabot dito sa Bataan, nga kung tawgon, Sacrifice Valley, Humo sa Bataan. Kag nagpahuway kami, kag nagpanyapon. Pag-abot sa alas 9, nagsaka kami sa simbahan, kag nagsimba kami. Kag didto sa ginapungkuan ko, didto ko nabatian ang sermon sang pari. Abi mo, hindi ako makahulag. Do nagpalaminhod ang akon kalawasan. Sumikip ang dibdib ko. Kagsang mabatian ko na ang kanta nga, O Diyos ko, patawad. Waay ko na nabatyagan, nagatululo na ang mga luha sa akon nga mga mata. Natapos ang misa, basa-basa ang akon nga t-shirt. Sa pawis at luha, kag nagpauli kami sa ginadayunan namon, kag nagpahuway kami kag nagtulog. Pagka next day, nagkadto na naman kami sa simbahan. Kag didto ko nakita ang tatakan. Ang nagtatatak, ang luklukan daw ng banal na Espiritu Santo. Ang ikatlong persona na tinatawag na Mahal na Ingkong. Pagkatapos ng tatakan, nagmensahe siya sa mga bisita. Nabasa niya, kag nagpamati ako. Kag ang hambal sa mga bagong tatak, hindi kamo ordinaryo nga tao. Kamo na tinluan na, hindi na kayo or wag na kayong magkasala. Ako ang puno at kayo naman ang mga sanga. At ang sino man na mapigtal sa akin ay matutuyo at mamamatay kayo. Ilalagay sa apoy at masusunog kayo ng walang hanggan. Mananatili kayong malinis at walang bahid ng pagkakasala. Kayo ay binigyan ko ng gabay na mula sa langit at tatawagin kayo na banal na pangalan. Kag natapos na ang iyang mensahe, kag palapit kami nga mga bisita, kag nag-bless ako sa iya, kag didto ko naisipan nga magpabilin, kag magserbisyo sa iya. Sang una, nabudlayan ako, kay kun rosaryo kami, nagadupa, kag nagaluhod, tubtob nga naandan ko naman lang. July 9, 1981, ako ay nagbabasbas na rin sa Mahal na Ingkong. Tawagin mo na lang ako na Apo Ricardo de Avila. Apo siguro, no? Apo Ricardo de Avila. Ang bago kong pangalan at tumira ako sa Luklukan, tawagin na lamang siyang si Sister Maria Virginia Leonzon Teruel. So siya ang founder at nagtayo ng simbahan na ACC. Sa pamamagitan ng anak niya na si Patriarca John Teruel na naging luklukan ni Juan Bautista ang naglilinis ng kasalanan doon sa Komprohan. Kagabi mo, Tita Regine, pila ako katuig kag nakatapos ang akong pag-eskwela sa high school. Pila ako ni Dad, 25 years old na ako. Ginpadayan ko ang pag-eskwela ko, tubtub nga makatapos ako. Salamat kag nakilala ko ang Mahal na Ingkong. Abi ko, okay na ang tanan. Tubtub nga, ginpapanaog ako sa Sacrifice Valley, kag nag-mission ako sa Kamaynilaan. Ginbalikan ko ang tondo.
Ang tanan nga mga kaabyanan ko, inakay ko. Naglibot kami ng Mama Mary sa bahay-bahay at doon ko nakilala ang una kong pag-ibig. Pero nang dahil sa kaganapan at paglilingkod sa Diyos, naghiwalay kami at bumalik ulit ako sa Bataan. At doon, naglingkod muli ako at nag-sacrifice sa loob ng 5 taon. Kagsadtong 1994, nag-abroad ako. Naglakat ako sa Saudi. Halos 2 ka tuig ako dito. Nagpauli ako 1996, August 15. Kasalukuyan birthday ko. Abi mo, Tita Regine, ari diri ang tunay ko nga pangalan, pero ini lang paglawaga sa kahanginan, ikaw lang ni ang makahibalo. Okay? Sige. So, Tita, padayunon ko ang akon nga istorya sa panahon nga ako nagpauli sa Pilipinas. May nakilala ako nga babae, halin sa Romblon. Abi ko, siya na ang akon nga madayunan. Hindi gali. Siya gali ang magiging daan para makapag-asawa ako. Kay sang nagpauli siya sa Romblon, didto nagsulod ang isa ka babae nga permi ako nga ginasunlog nga ti wala na siya, nagpauli na. Abi mo ang hambal ko sa iya, daw joke lang, nandyan ka naman. So tumawa siya at ako ay umalis na at nagtrabaho. At pagsapit ng linggo, day off ko, nakita niya ako, kaginhagad niya ako nga magsimba. Ako naman naghuo, kag nagsimba kami. Pagkatapos naman nga magsimba, ginhagad niya ako nga updan ko kuno siya sa tiyo niya sa krame, kag ginupdan ko uli siya sa tiyo niya, nagabihan kami sa pagpauli. Kay tigab ina, ginhagad niya ako, nga dito na lang matulog sa iya nga balay. Kag ako naman, nagsunod sa balay niya, kag dito ako nagtulog. Tubtob nga may natabo sa amon. Sa tuod-tuod lang, pareho manamon nga gusto ang natabo. Pero do na alang-alang siya sa akon, kay ti dako ang agwat sang amon nga edad. Iya edad sa akon. Mga 10 years, Tita Regine, ang age gap. Pero ang hambal ko sa iya, huwag kang mag-alala, pananagutan ko ang nangyari. Tiambal niya sa akon, bisan nga may anak na ako, hambal ko huo. So nag-upod kami, kag pag-abot sa Disyembre, naglakat siya pakadto sa Hong Kong. Nag-abot siya December man, so bali 2 ka tuig siya sa Hong Kong. Nagbakasyon lang siya sang 1 ka bulan, kag nagbalik liwat sang year 2000. Kag dito na kami nga nag-upod, kag wala na siya naglakat. Kag nagpauli kami diri sa Iloilo. May 31, 2001, nagpakasal kami sa Huwes, kag nagbalik kami sa Manila nga may kaupod nga hinablos niya. Mga 7 ka tuig ang edad, kag ginpa-eskwela ko siya grade 1, pero February 10, 2002, napatay ang utod sang asawa ko nga tatay sang alaga ko. So nagpauli kami sa Iloilo, sang magbakasyon na ang mga bata sa school. March sadto, kag dito na kami every time, no? Sumunod ulit namatay ang asawa ng kapatid niya at doon na ako nahirapan. Sapagkat, Tita Regine, ang 6 nilang anak sa akin napunta. Bale, ako na ang nag-ako bilang tatay nila. Pinag-aral ko sila. Ang iba nakatapos na ng college. Isa high school lang sa ngayon. 2 na lang ang pinag-aaral ko. Malapit nang makatapos ang sumunod sa bunso at ang bunso, 3rd year college na rin. Konting panahon na lang, tapos na sila. Ang stepdaughter ko naman, may pamilya na, 3 na ang anak niya, bale, tapos naman ang panganay niya nga anak sa college. Ginkabig ko na nga anak kag apo sila. Ako naman may problema, kay ti sa edad ko nga 61, hindi pa kami kasal sa simbahan. So nakaangkon ako sa problema. Una, hindi gali ako rehistrado sa munisipyo,
Ikaduwa, waay pa ako nabunyagan sa Katoliko. Gani sa tong 2018, nagpauli ako sa Bicol kag nagpa-late register ako. Kag sanga, pagsunod naman, nagpabunyag ako year 2022, April 17. Sabado di Gloria, kag nakaangko na naman ako sang problema sa tong May 6, 2022. Napatay ang magulang ko. Nagpauli ako sa tong May 10 pagkatapos sang elections. Pauwi na sana ako sa Iloilo. Ang mama ko naman na stroke. Inalagaan ko naman ng 3 buwan bago siya namatay. 80 na siya, sangginbayaan kami ni mama. Bisan pa paano, naistorya ko siya, walang pag-uusig, walang tanong sa tatay namin kung nasaan na ba siya. Ginintindi ko siya, kaginpalangga ko siya, kag nangayo ako sang patawad sa iya, bangod sa mga pagkukulang ko sa iya, kag nag-okay kami. Kag nakapakumpisal pa siya sa pari, bago siya napatay. So panatag na ako dahil alam ko, napatawad na namin ang isa't isa. Sa subong, Tita Regine, ginaasikaso na namon ang kasal namon. Bale, ang napili namon nga na date or month, March 2023. Tita Regine, pasensya ka na sa sulat ko. Ikaw na ang bahala ang mag-intindi. Kay uhalang da ang akong sulat. Daw lawig-lawig naman ni ang sulat ko sa imo. Kag nagapasalamat kita ko nga may ara sang programa nga kaangay sini kahapon lamang program. So, lalo na kay Lola Amparing nga naging inspirasyon ko sa pagsulat. Abi mo, samtang nagasulat ako sa imo, nagapamati ako sang KLP, kay Lolo Dencio at panghuli kay Lola Amparing. So, more power and God bless you. NPS, Tita Regine, sana maging silbing aral sa mga kabataan na huwag magpadalos-dalos sa mga ginagawa. Mag-isip muna bago gawin kung tama o mali para hindi magsisi sa huli. Ang Diyos ang laging unahin bago ang lahat ng gawain. Salamat po, Tita Regine. Always, Ricardo de Avila. So, ang istorya is from darkness to light. Kanami gid man, no? Nga from somebody nga hindi ka kabalo anong imong himuon sa kabuhi, somebody nga kadamo sa mga nangin sala nga mga desisyon ang ginhimo sa kabuhi, to somebody nga nangin enlightened, nangin spiritually blessed, kag may ara sang firmness para nga kaayuhon ang pagpangabuhi. And it is good nag-reach out ikaw sa imo nga mother and you had the chance and the opportunity para nga maalagaan siya samtang bedridden siya. And I'm sure those are the times nga ginapaka-treasure mo gid, because that was an opportunity para mas makilala ninyo ang isa kag isa, makaistoryahanay ka mo about the past, tula na sang tago-tago, and you even said, nakapatawaray ka mga duha. Nakapangayo ka pasensya sa iya, and maybe siya man, nakapangayo man sa pasensya sa imo. So now, as in, you use the word panatag. You are at peace. And I'm sure, your mother was also at peace, no? Considering between the two of you, nag-okay higit ka mga duha. Amugid man na kung yang pakita as in super malakas ang loob, daw wala sang ginapanumdum, bahala na ang bukas. So we just do things, no? Nga para sa aton, gahatag sang thrill, gahatag adventure, do sadya-sadya lang. But ang mga konsekwensya sa ulihi, no? Ang una iyagali ang dapat gid naton nga lantawon. But it is good nga sa imo nga bahin, you had a chance, no? To know personally our God, and you were able to serve God, and at the same time
ang iya nga ginapanghambal gin kabuhi mo gid. And so you feel so good kag amat-amat no sa imo nga pag-surrender sa kaugalingon mo sa iya, sa pagserbisyo mo sa iya. He put everything in place sa imo nga kabuhi. Nakatrabaho ikaw, nakalakat ikaw sa abroad, and you met your wife, your partner in life. And you were able to reconcile sa imo nga mother. Kagrabe ha, 6 children ang ginhatag para sa imo, para nga ikaw ang mga responsable sa ila. Kag wala ka nang hindi. Such a noble thing to do. And I'm sure because of that, you were greatly blessed. And you would be greatly blessed because nangin amay ikaw, nangin ginikanan ikaw sa mga kabataan nga hindi mo man gani kadugo, no? But wala ka nang hindi sa ina nga dako nga responsibilidad. And so that's why blessings keep pouring sa imo sa mga kabuhi. And I'm sure very grateful gid ang ini nga mga kabataan. And it's good okay man kamo sang imo nga daughter-in-law, bali ang bata sang imo nga wife, and ginakabig mo gid siya sa imo nga bata mo gid, and iya nga kabataan apo mo gid. At may isa ka pa gid no ka bata nga gin pa-eskwela atong hinablos sa imo nga misis. So ka very generous sa imo as a person, and continue no doing that because I'm sure gin bless ikaw ni Lord so that you can also be a blessing para sa iban. So thank you so much gid sa imo Apo Ricardo de Avila for this journey of yours in life na gin-share mo sa amon sa sininga hapon. Kuluhaan gid sang inspirasyon. Salamat gid sa imo ang aton nga oras, 10 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo igayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutulnan. Mga kabombo, yari ang mga importante ang kahiwatan sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtub Desyembre 3. Ang Desyembre 2 sa mga unang nga biyernes ng siningang bulan, ginaagda ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sa The Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa among adlaw sa La Tolda, umpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga una nga Sabado naman sang Desyembre, mga rock songs ang magalanog sa apat ka mga kanto sang Plaza Mayor. Ang Binhi Band, ang best rock band sang Iloilo, ang magatayog sa inyong nga weekend sa duwa ka mabaskog nga oras pinaagi sa ila pinili nga mga rock songs sa Desyembre 3 nga edisyon sang concert at the Plaza magasipa alas 6 sang gabi. Sa mga musical event, napulo na naman ka mga espesyal kag pinasahi nga mga Plazuela de Iloilo mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Desyembre 4, Domingo nga adlaw, masangkad naman nga bukas ang ganahan sang La Tolda sa mga luwig nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among petsa. Sa tiyon sang misa aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilabinagid sa mga indi kinaandan nga panahon. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga kabombo, ang inyong mga istorya dira, kung pwede na, i-email na sa bombo_info or ipadala sa kahapon lamang program DOYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May another story, another hirit para sa aton, and I'm going to read his story as requested tomorrow. From Breeze sang Barotac. Gani, ang inyong mga istorya dira, ipadala na. 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga mapalaran nga tagdaog ang aton nga best story for the week plus gina-interview naton diri sa KLP. And so mga kabombo, sa aton liwat, ang Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Okay na
Malagit, 25 dias na lang kag Pasko na. Kagyari na ang pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo nga hangad gid ang inyong nga kalipay this Christmas season. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko! O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na,
Paradyo Bombo! Number 1! Mga kabombo, maraming salamat for always sharing your time with me and for always listening to this program, kahapon lamang program, and especially for sharing with us ang istorya ninyo sa inyong kabuhi. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa KLP. Magabalik ako, of course, buwas with more interesting stories to share with you. Maraming